Joe Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations ang the number 1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, thank God it's Friday, Setyembre 29, tuig 2023. Kagkaroon sa aton siniyang Christmas countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 87 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang animang kurman, Bombot Siyam Blanco Hovena. Kagkaroon sa matalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. A while ago sa aton sinima kabombo mayara sang flash report may kantanan sa enkwentro sa tunga sa Philippine Army kag communist terrorist group sa Banwa iya sang Leon. Later on dugang sini nga mga impormasyon aton sini iya nga pagahibaloon. Sa dugang pa nga mga headlines sa balita lokal, feed sang mga hinuptanan, nagatimbuok ang presyo. Kunang presyo sang tawag sa ngini kunang presyo sang bugas karon tuman ka mahal pero mayara sa gyapon sang price ceiling. Now, ti sa presyo iya sa mga hinuptanan nagabalakuon man karon ang pila diri ka mga negosyante bangod gadaw haluson nga wala na sang may nagabakal sini. Sa biya ka bahin na panuadugang pa nga mga balita kag impormasyon mga kaso para sa Board of Directors ang kooperatiba preparado na. Duwa ka mga katapo sa Board of Directors nagaplano nga magwa sa pungsod para palagyuan ang salabton sa kooperatiba. Sa dugang pa nga mga balita diri sa pagpalayag sa Bomboanay sa Udto Comelec nagtukod sa Kontrabigay Committee batok sa vote buying kag selling may kantanan sa nagahilapit karon nga barangay and sangguniang kabataan election sa Oktubre 30 tuig 2023. Panibago ini nga programa sa COMELEC nga kung sa diin ti mayara sa pag monitor sa paghulag sa kwarta sa tion sa campaign period tubtub iya sa election day. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Si Kabataan Party List Representative Raul Manuel ginapatyan sa mikropono. Ini kasunod sa sini nga pag-question kung nga Banwa ang 2024 budget, no? Ang 2024 national budget plastar bilang isa iya ka urgent, no? Nga nagakadapat mapasar na gilayon. Ini apisar nga nagalapas ini sa aton iyang konstitusyon, no? Nga sarang lamang iyang makabig bilang urgent, no? Kung mayara sa kalamidad o kung emerhensya. Di bangod sinidri Banwa, no? Waay isang mambal naton back up si Congressman Manuel kay pipila lamang ini sa mga naga-question sa sining tuman kadasig pagpasar sa 2014 or 2024 national budget sa aton sini karon niya mga kabombo. Tinatigayon gid ang pagpasar sini sa third and final reading. Apisar nga no ang boto ni Representative Manuel. Pero ay gyapon makapatay og ini kay man majority sa Congress or sa Kamara de Representantes, no? Ang kaalyado ni President Bongbong Marcos. Sa aton sinikaron niya nga mga tagpalamati. Sa dugang pa nga mga balita istoryahan naton dugang pagid sini nga mga impormasyon may kangtanan sa sining SB SI, no? Ano ning SBSI ni man
sa aton sinikaron iya nga mga kabombo ining Socorro Bayanihan may mga incorporated bala kag ginapatihan nila kuno nga reincarnation ni Santo Niño ang ila sining leader nga 22 anyos no nga si J. Renz Kilario SBSI Socorro Bayanihan Services Incorporated. Now, ti ginapatihan nga reincarnation ini siya kuno ni Santo Niño. Pero kabalo kamo bala nga ang tawag sini sa iya may panibag-o ni siya nga may panibag-o ni siya nga nickname. No, kung may mga nagatawag siya nga Senyor Aguila, Haring Aguila o kung ano man dira, o lunsay ina pagpatalang kayang matutuod sini niya nga hayo amo si Uyok. No, si J. Renz sa Uyok Kilario. Sa to sila mga bumbo. Ay nano maning plastada sa aton siniya karon nga mga kauturan dito sa may agusan man nagpinati or sa agusan sa Surigao del Norte no nagpinati pati ini sila sa isa ka tawo sa aton sini nga mga kabumbo nga kung sa way gani isang tinapusan ini no kag gado propagyan niya patani si Senator Bato de la Rosa sang iya sini iya nga mga palusot. Ti kulang lang ang balo ni Senator Bato de la Rosa inugay ko na ganyan nagkarakalbo na kuya sang akon sini inagyan pagyan mo pa ko nga hindi man siya kuntani gusto ko nga mangin leader sining kulto sining SBSI no kay ti why siya tinapusan mo. Sa aton sini karon nga mga kabumbo ining kulto na bantugan ini bangod man sa aligasyon sang child marriage kag iban pa nga mga cult practices no dito sa isla sa isa ka sa Socorro Town, Surigao del Norte. Ang pila ka mga kaupod ni sadto ginakilala Senyor Aguila subong Uyok na lang. Ang sa karon ara sa kustodiya sang Senado matapos pa man ngayon sila ang gin-contempt during sang joint committee hearing sa aton sinimatag palamati. Istoryahan tadugang karon sa aton sini nga pagpangalagad kag tuman katunog subong banwa ang panibag-o nga bersyon sang istorya sa kalye nga wala kamo sa lula ko. Tigasugid ang iban nga si lula ko mi amo sini. Pamatiin nyo bala karon ang ano na tasubong may di bala may ara sang ginatawag nga mga millennials no Gen Z na kita subong. Are ang istorya karon sang Gen Z, no, version sang Gen Z may kantanan sa wala kayo sa lula ko. Ano ihan ang abilidad sang lula pag inisang Gen Z gani? Dugangan tani mga kabombo pagkatapos ang Bombo Network News. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Magandang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Setyembre 29, taong 2023 at mga kabombat kay Star Nation sa ating Christmas countdown. 87 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong si Pangulong Marcos binigyang pugay ang dedikasyon at commitment ng halos 1.8 million government workers kasunod ng pagdiriwang ng Philippine Civil Service Anniversary. Ang katapangan naman ng Pilipinas sa pagkatanggal ng floating barrier ng China sa Bajo de Masinloc Shoal kinilala ng Estados Unidos. Ito namang mga ilang testigo na humarap sa Senado kaugnay sa mga irregularidad sa Socorro Bayanihan Service Incorporated, emosyonal at hindi napigilang maiyak. Samantala, isang mambabatas nais na rin paimbestigahan sa Kamara ang kontrobersiya laban sa Socorro Bayanihan Services Incorporated. Sa ating provincial report, ito daw hong kampo ng kultong Socorro Bayanihan Service Incorporated aminadong tagilid sa investigasyon ng Senado. Ating international news, abangan mahigit 2,500 na mga katao na italang patay o nawawala matapos magtangkang tumuwid mula Mediterranean patungong Europa ngayong taon. At sa ating ASEAN Games update, Jordan at Pilipinas napanatili ang malinis na record sa Group C ng Men's 5x5 Basketball. At live, nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Binigyang pugay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang aabot sa 1.8 million government workforce sa kanilang dedikasyon at ginawang commitment. Ayon sa punong ehekutibo, mahalaga ang papel ng mga kawani ng pamahalaan sa pagbibigay serbisyo sa mga kababayan natin. Iba't ibang aktibidad ang inihanda ng ahensya sa buong bansa at maging ang pagbibigay serbisyo gaya ng libreng sakay sa Metro Rail Transit 3 para sa mga kawani ng pamahalaan at nationwide medical mission of government workers para sa mga kapuspalad nating mga kababayan. Layunin umano ng nasabing medical mission ay magbigay ng mga pangunahing serbisyong medikal at dental sa mga marginalized na sektor sa buong bansa. Ayon kay Civil Service Commission Chairman Carlo Nograles, ang pagsasagawa ng medical mission ay isang supli na ibinibigay ng ahensya sa komunidad. Ayon kay Nograles, ang ika-4 na linggo ng Civil Service Anniversary ay binibigyang importansya ang pasasalamat sa suporta at mga empleyado ng gobyerno at ng mga stakeholders nito. Kabilang sa mga serbisyong medikal ay ang dental services para sa mga magkakaibang grupo ng mga benepisyaryo. Ang grupong ito ay binubuo ng mga katutubo, mga matatanda, mga taong may kapansanan, mga inabandonang bata at ang mga battered women, mga kabataang delinkwente at mga taong pinagkaitan ng kalayaan. Habang ang mga magsasaka, mangingisda, informal settlers at street dwellers ay inaanyayahan din na tumanggap ng basic medical check-up. Dagdag pa ni Nograles na ang pagbibigay tulong sa ating mga kababayan na isang pinakamahusay para i-warm up ang month-long celebration ng ahensya. Ang pagdiriwang ay ilinsunod din sa Presidential Proclamation No. 1050 Series of 1997 na nilagdaan ng yumaong Pangulong Fidel Ramos na nagdedeklara sa buwan ng Setyembre bilang buwan ng serbisyo sibil. Samantala, pinuri naman at kinilala ng Estados Unidos ang matapang na hakbang na ginawa ng Pilipinas sa pag-aalis ng mga floating barriers na inilagay ng China sa Bajo de Masinloc Shoal upang harangan ng mga Pilipinong mangingisda na makapasok sa naturang lugar. Sa isang congressional hearing ay muling pinagtibay ni United States Deputy Assistant Secretary of Defense for South and Southeast Asia, Lindsey Ford, na ang kanyang pag-ibigay diin sa katapangang pinamalas ng Philippine Coast Guard sa pagkatanggal ng naturang mga floating barriers. Kasabay nito ay ang muling pagpapatibay din ng Washington sa suporta nito sa ating bansa bilang bahagi ng kanilang commitment sa kanilang mga kaalyadong bansa sa Asia. Kung maalala, una nang idinepensa ng China ang paglalagay ng kanilang Coast Guard ng floating barrier sa Bajo de Masinloc at sinabing ito ay dahil sa umunoy illegal na pagpasok ng mga Pilipinong mangingisda sa naturang lugar. Giit ng Foreign Ministry ng China, ang naturang hakbang daw ng kanilang mga tauhan ay bahagi lamang ng necessary measures ng kanilang bansa sa lugar matapos ang umunoy paghihimasok ng barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa katubigang pinipilit nilang angkinin na kanilang pag-aari.
Samantala, nais ni House Committee on Human Rights Chairman at Manila 6th District Representative Benny Abante na maimbestigahan na rin ng Kamara ang kontrobersiya laban sa Socorro Bayanihan Service Incorporated sa Sitio Kapihan, Surigao del Norte. Naghain si Abante ng House Resolution number 1326 upang siyasatin ng mga kongresista ang posibleng paglabag ng umano'y kulto sa mga karapatang pantao ng kanilang mga miyembro. Sinabi ni Abante, layo ng investigasyon na makatukoy din ng mga legislasyon na titiyak ng dignidad at respeto sa mga karapatang pantao. Batay sa mga naunang ulat, ang ESO, itong Socorro Bayanihan Service Incorporated na pinamumunuan ngayon ni J. Renz Kilario o mas kilala bilang Senior Aguila, ay may mga aktibidad na malakulto at nakakaapekto sa mga miyembro. Halimbawa rito ang impormasyon hinggil sa matinding paghihigpit ng kapihan gatekeeper sa mga ordinaryong miyembro at maaari lamang silang makalabas isang beses kada buwan pero kailangang umuwi bago mag alas 4 ng hapon. Habang ang mga lider at kanilang pamilya ay nakakabiyahe at malaya lamang. Mayroon ding nasiwalat ukol sa pwersahang early marriage o maagang kasal sa pagitan ng mga minor de edad. Pati ang karapatan ng mga bata sa edukasyon na hadlangan batay sa report ng School Division Office ng Surigao. Sinabi ni Abante ang nasabing mga ulat at aligasyon ay nakakabahala kaya't nais nitong maimbestigahan in aid of legislation. Una nang nagsagawa ng hiwalay na investigasyon ang Senado tungkol nga sa mga aligasyon laban sa umano'y kulto. Kinundina naman ng Diocese of Surigao ang napaulat na pang-aabuso ng Socorro Bayanihan Services Incorporated sa mga residente nito. Sa isang pahayag, sinabi ng Our Lady of Perpetual Help Parish na tinututulan nito ang mga aksyon, paniniwala at mga ritual ng naturang grupo. Maalalang una lang nabunyag na ang naturang grupo ay pinaniniwalaang ang kanilang leader na kinilalang si J. Renz Kilario o alias Senior Aguila ay isa umanong reincarnation ng Diyos at itinuturing din siyang Santo Niño. Ayon sa Our Lady of Perpetual Help Parish, hindi ka panipaniwala ang paggamit at paniniwala nila sa Santo Niño dahil ang kanilang pinaniniwala ang Diyos ay si Kilario at hindi si Jesus. Tiniyak din ng diocese na ang naturang grupo ay walang kaugnayan sa Catholic Church at o anumang affiliated church group sa lugar. Maliban sa pagkondena, sinabi rin ng naturang parish na pamilyar o may common knowledge ang simbahan ukol sa mga aksyon ng nasabing grupo. Nakakalungkot ayon sa simbahan ang sinapit ng mga biktima at patuloy itong mananalangin ng hustisya para sa mga biktima ng naturang samahan. Umapila rin ang simbahan sa pamahalaan na tulungan ang mga nalokong miyembro ng nasabing grupo. Samantala, inanunsyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na 74,089 public utility vehicle units na ang nabigyan ng fuel subsidies. Sinabi ng board na nakapagtala sila ng 121,979 operator bilang mga kwalipikadong benepisyaryo sa nasabing programa. Nakatanggap ang mga operator na ito ng mahigit 480 million pesos na ipinamahagi ng gobyerno. Sa kabuuan, nasa 795,187,500 ang halaga ng mga na-disburse o naipamahagi ng naturang ahensya para ipamigay sa mga benepisyaryo ng fuel subsidy program. Mula sa datos na ito, nakatanggap na ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng katumbas na halaga na 483,748,500. Sa ngayon, kasalukuyan pa rin namamahagi ang Land Transportation Regulatory and Franchising Board ng fuel subsidies sa mga driver at operators ng mga pampublikong sasakyan. Samantala, kumuha naman tayo ng mga dagdag na mga balita mula sa Senado dahil ilang testigo raw na humarap sa naturang pagdinig. Kaugnay pa rin sa irregularidad sa naturang grupo sa Socorro, emosyonal at hindi napigilang maiyak. Yan ang tinutukan ni Bombo J.C. Galvez. Hindi napigilang maiyak na ilang mga testigo na umarap sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs kaugnay ng irregularidad sa Socorro Bayanihan Services Incorporated na sinasabing kulto sa Surigao del Norte. Gaya ng humarap na testigo na si alias Jane, 15 taong gulang na sapilitan umanong ipinakasal nung siya'y 14 na taong gulang pa lamang. Kwento niya sa pamamagitan ng kanyang abogado bilang interpreter, si Senior Aguila o mas kilala bilang J. Renz Kilario ang mismong pumipili ng ipakakasal sa kanila.
Ipinalilista umano ang lahat ng mga babaeng edad 12 pataas at ikinakasal sa mga lalaki na may edad 18 pataas. Ikaw ay 16 years old, tama ba? 15 pa lang po ako. 15 lang. 15 years old ka, Jane. Okay. At ikaw ba ay may asawa na? Oo po. Ilang taon ka lang nung nagkaroon ka ng asawa? 14 at yung asawa 18. Kailan ka ikinasal, Jane? At ayun, so ikinasal ka last year at 14 years old ka noon, last year. Yung asawa mo ba ay nobyo mo muna? Hindi ko po siya kilala. Hindi mo kilala. So, paano siya yung naging asawa mo? Pinili ba siya para sa'yo? Oo, ni Senior Aguila. Dagdag niya, kapag hindi sila sumunod sa mga utos ni Senior Aguila, pinaparusahan sila. Depende yan sa magiging resulta sa ruleta, gaya ng umano'y pagpalo ng padel at pinagbabawalang lumabas. Tumakasaan niya si alias Jane dahil sa pagod sa pinagagawa sa kanila at hindi sila pinapayagang mag-aral. Sa pagdinig, humarap din si alias Renz na 12 taong gulang na sinanay umano para maging sundalo at sako-sakong armas din umano ang nakita niya. Imbis sa pag-aralin, pinakukuha umano sila ng buhangin para gamitin sa kanilang barracks. Bagay naman na pinubulaan nito ni Socorro Mayor Riza Timkang kung saan nakapagtalaan niya ang Department of Education ng massive dropout ng mahigit 800 estudyante noong 2019. Ayon naman sa Department of Justice, nakatakdang isagawa sa Oktubre 9 ang initial hearing para sa preliminary investigation para sa mga kasong inihain laban sa ilang individual ng grupo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Changnu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Mmm! Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. September 29 is Dunkin' Iced Coffee Day. See you at Dunkin'. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, malugod na tinanggap ng Department of Migrant Workers ang pagpasa ng Senado sa ikatlo at huling pagbasa ang Magna Carta of Seafarers na malaki ang pakinabang nito sa mga Filipino seafarer. Ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak, ang panukalang ito ay lubos na makikinabang sa libu-libong marino ng bansa na malaki ang kontribusyon sa maritime industry. Aniya, ang kanilang ahensya ay patuloy na makikipagtulungan sa iba't ibang ahensya upang masiguro ang kaligtasan ng mga seafarer. Ang bersyon ng Senado ng panukalang batas ay naipasa na sa plenaryo session ng Senado noong Miyerkules, Setyembre 27. Ang panukala ay papadala sa Congressional Bicameral Conference Committee na maglalayong lutasin ang mga pagkakaiba sa pagitan ng hindi sumasang-ayon na mga probisyon ng bersyon ng Senado at Kamara. Ayon kay Kakdak, ang pagpasa ng panukala ay nagpapadala ng malakas na senyales sa international maritime at shipping industry at na ang Pilipinas ay desidido sa pagsunod sa mga obligasyon nito sa standards of training, certification and watchkeeping para sa mga marino. Pinasasalamatan din ni Kakdak si Pangulong Marcos sa pagsertipika sa panukalang batas bilang urgent. Una rito, kabilang sa mga pangunahing highlights ng panukala ay ang seafarer-centric approach na naglalagay sa mga Pilipinong marino bilang prioridad na may pagtuon sa kanilang mga karapatan, kaligtasan at kagalingan habang nagtatrabaho sa karagatan.
Tiniyak naman ni House Speaker Martin Romualdez na patuloy na magtatrabaho ang Kamara kahit nasa kasagsagan ng congressional break. Inatasan ni Romualdez sa mga standing at special committee na ipagpatuloy ang kanilang mga pagdinig. Sa mosyon ni House Deputy Majority Leader Marlene Agabas sa plenaryo, nais itong paintulutan ang lahat ng komite na magtrabaho pa rin sa break mula September 28 hanggang November 5 upang maisulong ang pieces of legislation. Pinatutulungan o pinatututukan ni Romualdez sa mga komite ang makabuluhang panukala, partikular na ang mga inaasahang tutugon sa mataas na presyo ng pangunahing bilihin. Kailangan pa rin, aniya, na matiyak na mapapabilis ang pagpasa sa mga nalalabing priority legislations kahit naaprubahan na ang target ng Legislative Executive Development Authority Council o LEDAC at mga nabanggit na sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nasa proseso na ang Kamara ng pag-review sa mga batas na may kinalaman sa foreign direct investments, lalo na ito ang pinakamalaking source ng external financing sa mauunlad ng bansa. Giit pa ng House Speaker na ipakita ang sipag ng mga mambabatas sa pagpapatupad sa parliamentary duties hindi dahil sa trabaho nila kundi dulot ng pagiging maaasahang katuwang ng Executive Department na sa pagkasulong ng mahalagang pulisiya. Samantala, siniguro ng Department of Agriculture na mayroong sapat na supply ng pagkain ang bansa ngayong holiday season. Sinabi ni Department of Agriculture Undersecretary Geogracias Victor Savillano na inaasahan nila ngayong bare months ay tumaas ang demand ng karne at ng manok, baboy at itlog. Kapag mayroong sapat na supply aniya ng mga produkto ay hindi na ikakabahala ang pagtaas ng presyo ng mga ito. Aminado ito na hindi makontrol ng ahensya ang pagtaas ng mga retail price ng agri-products basta ang pagtitiyak niya ay nagkakaroon ng steady ang supply. Sa dagdag ng mga balita, tumaas noong buwan ng Agosto lamang ang farm gate price ng palay sa bansa. Ito ay batay sa isinagong monitoring ng Philippine Statistics Authority. Ayon sa ahensya, pumalo sa 22.16 centavos kada kilo ang halaga ng palay noong Agosto ng taong ito. Katumbas ito ng pagtaas na aabot sa 25.08% mula naman sa dating 17 pesos and 61 centavos na kada kilo ng palay noong parehong buwan ng nakaraang taon. Ang mga rehiyon na pasok sa may mataas na farm gate price ay ang rehiyon ng Central Luzon na umaabot sa 27 pesos and 54 centavos kada kilo. Pinakamababang farm gate price naman ay naitala sa Eastern Visayas na umabot lamang sa 18 pesos and 4 centavos kada kilo. Samantala, halos lahat naman ng rehiyon sa Pilipinas ay nagpagtala ng mataas na farm gate price ng palay ngayong taon. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, inanunsyo ng Department of Tourism na ang sektor ng turismo sa ng bansa ay nakikita nga makapagbibigay ng trabaho sa mahigit 30 milyong Pilipino sa pagtatapos siya ng taong 2028. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, inaasahan nito na magiging tourism powerhouse ang Pilipinas sa buong Asia. Aniya, ang pagdagsa ng mga turista sa ating bansa ay malaking tulong sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Batay sa pinakahuling datos ng Department of Tourism, ang sektor ng turismo ay kasalukuyang gumagamit ng 5.35 milyong Pilipino o humigit kumulang 11.4% ng kabuang hanapbuhay sa bansa. Sinabi ni Frasco na inaasahan niya ang whole of nation approach ng Administrasyong Marcos patungo sa pag-unlad ng turismo ay magbibigay daan sa Pilipinas na sakupin ang isang pangunahing posisyon sa Asia, lalo na sa magkakaibang mga handog nito na sa dalampasigan at dive tourism. Tiniyak din niya sa publiko na ang Pilipinas ay patuloy na magsusulong ng paglalakbay at bubuo ng infrastruktura ng turismo upang mapabuti pa ang sektor ng turismo sa ating bansa. Nilagdaan naman ng Department of Health at ng Commission on Higher Education ang isang Memorandum of Understanding na naglalayong tugunan ang kakulangan ng mga nurses sa bansa at mabigyan din ng oportunidad sa trabaho ang mga nursing graduates.
Nasaksihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglagda ng Memorandum of Understanding na magpapahintulot sa mga underboard nurses na magtrabaho bilang mga kasama sa sektor ng kalusugan. Sa ilalim ng natulang kasunduan ay ang pampubliko at pribadong ospital ay kukuha ng mga underboard nursing graduates bilang critical care associates sa loob ng 1 taon na maaaring i-renew ng 2 beses kung hindi sila makapasa sa licensure examination para sa mga nursing. Nilalayan din ito na bumuo ng isang upskilling program sa pagkikipag-ugnayan sa mga institusyong mas mataas na edukasyon. Noong Hulyo, naglabas ang 2 ahensya ng Joint Administrative Order number 2023-001 na para tugunan ang kakulangan ng healthcare workers sa ating bansa. Ang direktiba ay inilabas bilang tugon sa rekomendasyon ng Private Sector Advisory Council Healthcare Sector Group na bigyan ang mga underboard nursing graduate ng landas sa trabaho bilang critical care associates sa mga ospital habang inihahanda sila para sa kanilang nursing licensure examination. Samantala, makukuha pa rin ng mga health workers sa bansa ang nakalaang health allowances para sa kanila. Ito ay sa kabila ng umiiral na money ban ng Commission on Elections kaugnay ng nalalapit na barangay at sangguniang kabataan eleksyon. Tiniyak ito mismo ng Department of Health sa pamamagitan ng Department Declaration No. 2023-0439 na pinirmahan ni Health Undersecretary Carolina Vidal Taino. Ayon kay Vidal Taino, exempted sa money ban ng COMELEC ang pagbibigay ng health allowances sa mga health workers. Tiniyak rin ng opisyal na sa panahong ito ay tuloy-tuloy ang pagbibigay nila ng naturang allowances para sa mga karapat-dapat na empleyado ng mga pampubliko at pribadong ospital sa bansa. Ikinatuwa naman ng Alliance Health Workers ang good news na ito ng Health Department. Kopatay ng mga dagdag pang mga pagbabalita dahil ang Trabaho para sa Bayan Act layunin na makalikha ng dekalidad na trabaho. Katiyakan naman sa resources binigyang diin ng Department of Labor and Employment. Yan ang pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Binigyang diin ni Secretary Bienvenido Laguesma ng Department of Labor and Employment na sa bagong lagdang Trabaho para sa Bayan Act, layunin nitong makalikha ng dekalidad na trabaho para sa mga Pilipino. Ayon kay Laguesma, ang naturang batas ay nilikha o babalangkas sa National Employment Master Plan kung saan ang focus ay employment generation at economic recovery, partikular na sa micro, small, medium enterprises. Sa ilalim naman ng Employment Master Plan, naglalayon itong tugunan ng mga issue ng unemployment, underemployment, youth employability, pati na rin ang skilling, upskilling at reskilling ng mga manggagawa para mas maging handa sa mga trabaho. Kasabay nito ang pagtiyak ng naturang ahensya na may mga ginagawa ng intervention ngayon ng pamahalaan para mas mabilis na mapakinabangan ng mga manggagawa ang nasabing batas. Ani Laguesma, magkakaroon ng katiyakan ng mga resources sa Trabaho para sa Bayan Act dahil may provision sa naturang batas na pupwede nang magmungkahi ng karapatang resources na ilalagay sa mga trabaho para sa Bayan Plan. Samantala, binanggit rin ng kalihim na kasama sa mga tutugunan ng Trabaho para sa Bayan Act ang kasalukuyang pangamba hinggil sa usapin ng posibleng pagpalit ng artificial intelligence sa mga manggagawa. Dahil bahagi po ng probisyon ng nasabing batas, yung pong pagtatatag ng mga tinatawag na Trabaho para sa Bayan working groups. Ang mga working groups po nakapokus sa mga tinatawag na key employment generators. At banggitin ko lang po sa information technology, sa atin pong business process outsourcing management, bahagi po siya ng pagtutuunan ng pansin ng nasabing batas. Nauna nang iniulat na pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang Trabaho para sa Bayan Act. Ang batas ay nagtatag rin ng Trabaho para sa Bayan Interagency Council na pamumunuan ng kalihim ng National Economic and Development Authority, habang ang Trade and Labor Secretaries naman ay magsisilbing co-chairs ng nasabing council. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Balita pa rin sa labas ng ating himpilan, kunin natin ang reaksyon ng ilang transport group matapos itong umalma dahil marami pa rin umanong tsuper ang hindi pa nakatatanggap ng fuel subsidy mula sa pamahalaan. Ang detalye niyan ay tinutukan ni Bombo Tropio Anwala Jr.
Nanawagan ang ilang transport groups para sa agarang aksyon ng pamamahagi ng fuel subsidy para sa mga tsuper at operators ng mga pampublikong sasakyan. Umalma ang ilang grupo ng transportasyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mabagal na pamamahagi ng fuel subsidy. Ayon sa grupong Pasang Mazda, ilang linggo ang nakalilipas mula ng simula ng pamamahagi ng fuel subsidy, ngunit sa ngayon ay karamihan sa kanilang mga miyembro'y hindi pa rin nakatatanggap ng ayuda. Anila sa 51 cash card na hawak nila, 10 pa lang ang nagkalaman. Gumagana ang card. Out of 51, ulitin ko, out of 51 cards, 10 lang ang nalamanan. 60 cards, 10 lang ang nalamanan. Ang tanong ko sa Land Bank, nasaan po ang iba? Tugon naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na may na-reject ang government bank ng 22,000 beneficiaries ng naturang programa. Sa kadahilan ng nagpalit o mano ng address ang may-ari ng jeep o di kaya nailipat ang pagmamay-ari nito, habang ang iba naman matagal nang hindi nagamit ang fuel subsidy card. Subsidy na card na to. Ito ba ba'y gagamitin namin o itatapon na namin? Yun lamang po, diretso ang usapan lang. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy. Sabihin nyo lang kung lalamanan nyo pa o hindi para hindi na kami umasa. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwada nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Treat yourself to Changnu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. September 29 is Dunkin' Iced Coffee Day. See you at Dunkin'. Kumuha pa rin tayo ng mga balita mula sa ating probinsya sa ituhong kampo ng kultong Socorro Bayanihan Services Incorporated abay aminadong tagilid sa investigasyon ng Senado. Ang detalye niyan ay tinutukan ng Bombo Radio Butuan. Aminado si Attorney Hilary Olga Reserva, ang legal counsel ng mga lider ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o BSBI, na tagilid sila sa investigasyon sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs at ng Committee on Women, Children, Family Relation and Gender Equality. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, inihayag ni Attorney Reserva na ito'y lalo na't mabigat ang opinyon ng publiko laban sa kanyang mga kliyente nga sina J. Rianza Kilario alias Senior Aguila, Karen Sanico, Janet Ahok at Mamerto Galanida. Sa ngayon, wala pa silang nakitang legal remedy sa korte laban sa pag-contempt ng Senado sa kanilang mga kliyente dahil malakas umano ang contempt power ng Senado na hindi maaaring i-encroach ng korte. Sa ngayon, nasa ilalim pa rin umano sila sa power ng Senado, lalo na sa mga prosesong legal, kung kaya't mag-aantay na lamang sila kung kailan papalayain ang kanilang mga kliyente. As of now, we cannot find any legal remedies in court because the court cannot encroach the powers of the Senate. However, we must, as our clients would also do, we must submit to the powers of the Senate, to the legal processes that is imbued upon the members of the Senate. Mula rito sa Bombo Radio Butuan, para sa Bombo Network News, ito si Bo Benzi Barasan, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Iniulat ng United Nations High Commissioner for Refugees na umabot na sa mahigit 2,500 na mga migrants ngayong taon ang naitalang nasawi o nawawala sa kasagsagan niya ng kanilang pagkatangkang tumawid sa Mediterranean hanggang Europa.
Ang naturang bilang ay malaki ang itinaas kumpara sa mahigit 1,680 na katao na una nang naitalang namatay o nawawala sa kaparehong panahon noong nakalipas sa taong 2022. Sa ulat, natiling world's most dangerous ang paglalakbay mula sub-Saharan African countries patungong Tunisian at Libyan coast, dahilan kung bakit nanganganib ang kaligtasan ng sinumang magtatangkang tumawid dito. Samantala sa kabuang datos naman ay umabot na sa 186,000 na katao ang nakarating sa Southern Europe mula noong Enero hanggang Setyembre 24 sa pamamagitan niyan ng sea travel na dumaong sa Italia, Greece, Spain, Cyprus at gayon din sa Malta. Majority sa mga ito ay nasa mahigit 130,000 na katao ay dumating naman sa Italia na may katumbas na pagtaas ng 83% kumpara sa una nang naitala noong paparehong panahon noong 2022. Sa pagitan ng Enero at Agosto naman ng taong ito, tinatayang higit 102,000 refugee na at migrants ang sinubukang tumawid sa Mediterranean mula sa Tunisia at 45,000 naman ang nagmula sa Libya. Habang tinatayang nasa 31,000 na mga individual ang nasagip sa dagat na bumaba naman yan sa Tunisia at nasa 10,600 naman ang nagmula sa Libya. Christmas is a time for sharing. Mga kabambat Nation, muli sa ating Christmas countdown, 8 to 7 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Giving gifts for everyone. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade kaya mga empleyado sa Kapitolyo half day lang subong bangod sa sining paghatag Manila sang katumanan sa pamilya mahalaga, no? Nga ginpirmahan gani isang aton siniyang presidente. Last time to, do wala sila makatikayon kino masako-sako gid ginpakamayo nga subong na lang ihatag ang kaygayunan nga mag-spend sang tiyempo ang mga ginikanan kaupod sila sinimak bataan tino medyo malawig-lawig niyang ila kay Bernes ang hapon, may Sabado, may Domingo pagid. Bumulin sa report, please come in. Amat-amat Bombo sa nagagawa na no sa Iloilo Provincial Capital ang ining mga empleyado bangod nga tubtob lamang alas 12 sa Udto subong adlaw ang ilayang nga trabaho base sa ginpagwa man nga Memorandum Order number 178 ni Dr. Raul Banyas ang Provincial Administrator sa Iloilo Provincial Capital in accordance with Proclamation number 60 series of 1992 na nag-declare sa last week of September of every year Family Week. Amo ni ang ginsunod sa Iloilo Provincial Government sa pagpakig-angot pa naton kay Attorney Renicoy Valencia ang head sa Human Resource Management Development Office ang Iloilo Provincial Government. So subong gina-encourage dari ang tanan nga i-prioritize ang pag-upod, paghatag sang oras sa ilang mga pamilya, bombotsam sa ilatag sa mga panimalain celebration of kainang Pamilya Mahalaga Day pursuant to Proclamation number 326 series of 2012. Pero hindi man tanan nga mga opisina sang Iloilo Provincial Government bombotsam ang aspa lang subong alas 12 sa Udto bangod ang ining mayara sa mga importante gyud nga mga opisina like for example ang disaster management naton dapat nga tiara sila sa gihapon sige sa gihapon ang ilayang nga trabaho bombotsam kag syempre ang aton nga mga ospital hindi man pwede nga aspa lang sila alas 12 ang ining mga empleyado naton sa tagsa ka mga ospital sa Iloilo Provincial Government. Gari bala pamatian naton ang pagpahayag ni Attorney Renicoy Valencia. Ali sa subong nga adlaw nagpagwa si
Dr. Raul Banyas, ang aton provincial administrator, sang Memorandum Order number 178. In accordance with Proclamation number 60 of 1992, then President Fidel Ramos, si siyang order, gindeclare ang last week of September as Family Week. So kung sa madumduman naton sang nagligad nga September 21, ang aton presidente nagpagwa sang order nga effective Monday 3 p.m. to 5 p.m. ginsuspend ang office ng mga executive branch of government naton. Ang aton provincial government kay nagakooperar man kita sa amo sini nga selebrasyon kag gina-observe man naton ang aton nga IPG nag-declare man sang celebration of Family Week, no, instead of Lunes ginbutang na lang naton siya subong nga adlaw Biyernes kay balaan man naton nga ang Lunes medyo masako nga adlaw kag ti may time, no, at least kun Biyernes may time nga magpreparar. So subong nga adlaw effective 12 noon ang tatang aton nga opisina diri sa Iloilo Provincial Government para man nga mahatagan sang tinion ang aton nga mga empleyado nga mag-celebrate man sang ginatawag nga Family Week kag makaparticipate sa ginatawag nga Kainang Pamilya Mahalaga Day. No, this is also Proclamation number 326 series of 2012. So instead of 3 o'clock to 5, bilog nga hapon, bali umpisa alas 12 hasta alas 5 waay sang opisina. Pero para nga mapadayon, no, ang serbisyo sang aton nga provincial government sa mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo, ginapahanumdum ang mga hospitals, no, and other offices whose function involved the delivery of basic and health services, disaster preparedness and response, and other vital services na magpadayon sa pag-operate para nga maserbisyohan ang kinahanglanon sang aton mga pumuluyo. Nabatian po po si Attorney Rene Coy Valencia, ang head sang Human Resource Management and Development Office sa Iloilo Provincial Government. So, maathag ang mga ospital ang lamang kagiban ng mga offices na may ara nga functions nila yan naka-involve delivery of basic and health services magapadayon na bangkot sa ang ilaya nga tagsag mga trabaho. Aha, kay tido last time to Bumbulins daw nangin masako to yang mga empleyado das Kapitolyo, no? So, ano ginsaylo nila sa Biyernes? Yes, ginsaylo lang ginbombot sa Biyernes kag di na ginsunod man nila ang ining Proclamation number 60 series of 1992 nga last week dapat sa September every year ang pag-declare sa Family Week bombot sa. Malawig-lawig gawani kay ti amakon mo Biyernes, Tagore, tapos may Sabado Domingo pa. Kag ti payday pa nga daan subong para sa aton nga mga empleyado sang gobyerno, so malawig gid kag ti mangin malipayon maning ilatag sa mga pamilya sa ila man nga pagpauli sa ila man tag sa mga kabanuhanan bombot sam. Ragali si Manuel, no? Manuel? Do? Aho. Sabi ko si Raul Manuel. Oh, basta gabot na balan si ano dipindi na may ara nga pizza 8 gabot si Choy Manuel, pizza 15, 20, 29 o 30 or 25, dipindi kung blang may gina-schedule mo na ginakantuan niya Bumbulins. Oo, amo gid bombot sam. Kati ang 30 natuon sa Sabado ti subong gid ang ilang sweldohanay. Subong maabot si Manuel. Oh, sa yes, Kapitolyo. Sa Kapitolyo. Oh. Regards ako kay Choy Manuel. Yes, bombot sam. Sige. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Lindsay Bade. So makagiho mayo ang mga empleyado iyas Kapitolyo kay Biyernes Tagore lang, Sabado Domingo, tapos ano pa? Payday pa. Kung ang kilala ko pa inugabot ni Choy Manuel. Si Choy Manuel, may duwa ni siya ka mga kahinablusan nga babayi. No? Si Juna kag si Judith. Oh. May hinablos pagid ni si Choy Manuel
nga lalaki. Pakaisa ni Juna kag ni Judith. Bala mo kung sino pong Bomel? Si Bill. Oh. Oh, medyo social niya si Bill eh. Oh. Electric bill, water bill. Anyway, ti kabay pa nga ti well spent gid ang ining paghatag man sang kay gayunan sandig sa executive order ni Presidente Bongbong Marcos nga tagsa iya ka last week, no, natuon sa Friday. Ituon sa Friday paghatag sang kay gayunan nga ang tagsa ka mga empleyado, no, makaupod sa ila sining pamilya, no, kainang ano ning ngalan, no, kainang pamilyang mahalaga, no, sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Last time to ti ang mga nagkalain man sining mga government agencies hasta lang alas 3 early out sila, no, sa aton sini nga mga kabombo nagtuman man sa ining executive order ni President Bongbong Marcos. Sa aton sining mga kabumbo, aton man sining pasiplatan later on, no, ang iban pagid sining mga balita kag impormasyon. Pero arianay para sa aton sining Gen Z stories or Gen Z talks. May mga nabatian ako nga yaway kaya sa lula ko grabe ito yung abilidad ni lula mo siniya mo sadto. Ti ikaw nga nagapamati nagaupod sumong sa Facebook Live, mailuyag ikaw nga i-share, no, kung anong grabing abilidad ni lula mo. Abi padala diri sa Bombo Radio, pinagi sa comment section naton sa aton sining live kay basahon ta karon no, kag kung grabe gin man bala ang abilidad sini ni lula mo, no, kag pamatiin nyo man karon ang nabatian ko ning istorya sa tatlo sini ka mag-abyan, no, nga tagsa-tagsa sa ila nagahambal niya dia. Grabe ang abilidad ni lula ko kay nagamo siya sinyo. Why para sa abilidad ni lula ko? Si lula ko yan, nagamo niyo. Ang isa to nagaipos-ipos lang, tapos pagkatapos ang ikadua nga abyan nilang ang mga lula nyo, mga weak human. Grabe, pagkakibot ko weak human, pagkabati ko weak human, grabe, pag hindi ko matian ko, anay, ko nanong sugpo niya. Di matian ta karon. Kung nga, naggrabe pagiging abilidad ni lulaya. Pero, ikaw, nga nagapamati, nagaupod subong, Facebook Live, sa radyo, no? Basi gusto mo man i-share ang abilidad ni lula mo, ipadala diri kay basahon ta. No? Hibaloon ta kung grabe gin man ang abilidad ni lula mo. Open ni sa tanan sining age group pa, 90s, 80s, nabilong ka man iya sa Generation X, Generation Y, no, Millennial o kung Generation Z, pwede gid i-share nyo din kung grabe gid man ang abilidad ni lula nyo, abe. Pero makabig man nga grabe ang abilidad sa ngakon nga kilala ko lang ni siya kay hindi ko man ni siya biyan mo bumumel. Ining ginakilala nga leader sang Socorro Bayanihan Services Incorporated o kon SBSI. Ang ginatumod naton banwa amo si J. Renz Kilario, aka Senior Aguila, aka Haring Aguila, pero kay subong kagabigin contempt ini siya kag ara ini siya karon sa kustodiya sang Senado. Si Uyok na lang ni ngalan niya. Why wala na sa mga huluharing Aguila, Senior Aguila. Uyok na lang ni ang ngalan niya. Gin-contempt ini siya during sang joint committee hearing sa ginaaligar siniya child marriages kag iban pa nga mga cult practices dito sa isa ka isla sa Banwa sang Socorro, Surigao del Norte. Si Kilario, 22 anyos. Siya ni ang presidente sang SBSI umpisa tuig 2021. Kag ginakilala ini siya sa tawag nga Senior Aguila. Kaya mo kuno ning iya nga rolyo sa ila sini nga organisasyon na makon mo na. Pakita tato bla bumbumel, no? May ano ni sila, may kaugalingon ni silang army. Purte mga armado kag gin training kuno nila ni.
kay may mga katapo ini sila banwa, no, ang SBSI nga mga nag-awol nga yara sa serbisyo nga miyembro sang Armed Forces of the Philippines, kag may mga pulis man dito nga nag-alawol, kag mas ginpili nila iya, no, nga mag-upod sa Socorro Bayanihan Services Incorporated, kag dito magtiner sa nabukid nga bahin sa may ginatawag sini nila nga kapihan nga lugar, bukid na kag way kuno sa may makagwa sityo kapihan. Way na sa may makagwa dira kuno banwa, pero na balaho ba ang nasambitan sini nga kulto sang may mga nakagwa nga pila sadto iya ka mga membro, former members ka mga kalabanan sini mga bataan babae nga reklamo sa sining mga cult practices nga ginapatigayon sang Socorro Bayanihan Services Incorporated. Sandig sa pagpangusisa sa investigasyon kag sa testimonya, ginalantaw ini siya sang mga sumulunod ya bilang reincarnation ni Santo Niño. Tino hindi man tambok si si Santo Niño, di ba? Pila na katuig din nasaksiyan ko nga dinagyang ginabayaw-bayaw si Santo Niño hindi man tambok. Hindi guro pala kaon. Isi uyok guro ni permila ni ganli raiso. Sa aton sino ba? May ara sang private army nga hindi magnubo sa 150 ka mga adults. Lakip na dre may mga pamatanon pa. Agoy, perte, no? Grabe si uyok, no? Sa karon mayara ini sila sang masobra 3,000 ka mga miyembro. Tanan dito nag-i-star sa Sitio Kapihan, Barangay Siring, Socorro, sa Surigao del Norte. Ang mga minor de edad gina-aligar diri nga nag-undergo sa strenuous physical exercises kag subong man military combat training. Kag kon makapasar ikaw dira, pagatawgon ikaw nga agilas o kon soldiers of God. Ang mga witnesses nagpahayag during sa Senate hearing nga si Kilario ginapakasal kuno ining mga kabataan nga nagapangidaron 15 anyos sa mga 18 anyos nga lalaki. Kag ang pila ka mga child brides ginaligar nga ginapaupod kag nagapakighilawa sa kay Kilario agod nga masalbar sa adlaw sa paghukom. Ang mga dokumento nga na-retrieve sang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality nagapakita sang mga payag-payag kag ginatawag nila nga Nueva Jerusalem Esperanza Ministry Government nga kung sa diin si Kilario amo iyang Supreme Divine Minister. Ginplastar man dito banwa ining family planning nga ginapanag-iyahan sa 15-year-old SBSI member nga mayara na sang isa ka bata ti amakon mus na banwa. Sos, Maria Kagusip. Ti si Kilario ni, ang amay niya si Romel Kilario, ang iloya si Jinji. Mangunguma. Ginbunag sang November 10, 2000 sa Barangay Nueva Estrella, Socorro, Surigao del Norte. Sandig man siya sini nga mga pagpahayag, way ini siya sang tinapusan, way ganik tapos high school ni. Sang nagasinultiro ini siya kuno, ginmentor ini siya ni Rosalina Lasala Tarok, among late president sang SBSI nga nagpundar sang organisasyon sa tong Disyembre 20 tuig 1980. Si Raldini Tarok Florano, ang apo ni Rosalina,
ang lula kuno niya amo naghingyo sa kay Uyok nga mo ang magbulo sa iya bilang supreme leader. Si Kilario kagang iban pa nga mga miyembro sa USBMI ang nag-saylo na dito sa may nabukid nga bahin sang sityo Kapihan. Matapos kuno gang inigo sang linog sadtong Pebrero tuig 2019. Matian tablang pagpisa-pisa ni Senator Bato de la Rosa kay Senyor Aguila kay Uyok, no, kay sino nga niya ni tuntong bata niya di pa Senyor Aguila ka pa, J. Renz Kilario, mga biyan. Haring Aguila, J. Renz Kilario. Totoo ba na hindi nyo pinapaaral itong mga bata? Hindi nyo pinapalabas sa inyong kapihan? Totoo ba na itong mga bata, ito 12 years old na, hindi pa marunong sumulat dahil walang pinag-aralan, hindi nyo pinapalabas yung mga bata para mag-aral doon sa baba? Hindi yan totoo, sir. Yung pwede kong bisaya. Ha? Pwede na kong bisaya, sir. Mag-Tagalog ka kay hindi lahat nakakaintindi ng Bisaya. Alam ko marunong ka mag-Tagalog. Nakita ko yung mga interview mo. Ang galing mo mag-Tagalog. Mag-Tagalog ka. Gamay na, sir. Gamay na ako Tagalog. O sige, kahit gamay lang. Pilitin mo mag-Tagalog. Paano? Sige nga. Yung mga bata, pinapayagan naman yan na lumabas. Hindi naman yan kinukulong niya, tanaw na to ang kwan, sir. Mr. Chair, pwede bang hindi magturo ng daliri si Mr. Kilario, si Senyor Aguila sa mga bata? Sige, huwag ka Salamat kaayo, Mr. Chair. magturo, ha? Sige, please continue. Kanang among kwan, sir, kanang among sa kapihan, suot gawas naman ng mga bata, sir. Suot gawas ng mga bata, dito. Suot gawas? Ibig sabihin, labas-pasok? Oh. So, Renz, labas-pasok lang kayo doon? Pwede kayo makalabas anytime? Pwede kayo bumalik anytime? Hindi. Ha? Hindi. Oh, hindi daw. Pwede mo na, sir, kay kanang amo sa kapihan, o pwede na sila mo gawas, bisag asa na sila pwede mo gawas. Tinuod, di lang isulti, sir. Okay, again, I am reminding you, kay kanang among makinig ka muna. Opo, sir. Makinig ka. Opo. Kahit na ikaw ay Haring Aguila, pwede ka pa rin ipakukulong ng bato kapag ikaw ay nagsinungaling dito sa Senado. Ha? Bibigyan kita ng fair warning, Haring Aguila. Ha? Huwag ka magsinungaling dito, magsabi ka ng totoo kung ikaw ay talagang reincarnation ng Diyos. Ay dapat lahat ng virtues ng isang Diyos ay nasa iyo. So sana huwag kang magsinungaling. Gusto kong magsalita ka ng totoo. Okay? So, ulitin ko. Again, for the record, mga bata ba, pwede mag-aral habang sila ay nasa loob ng kapihan? Pwede silang lumabas? Mag-aral sa baba? Pwede, sir. Pwede. Walang pumipigil sa kanila. Walang pumipigil. Opo. Paano mo ngayon, paano itong sinasabi nila na hindi sila makalabas? Hindi po yan totoo, sir. Hindi totoo? Opo. Ha? Opo. Sigurado ka? Opo. Sige lang. We will go back to you again later. Please continue, Senator Risa. Salamat kaayo, Mr. Chair. Siguro... Tiway gid nagsala, no? Bisan Haring Aguila ka pa, kaya kang ipapriso ni Bato. Habuyon mo Bato ang Aguila kung masakam. Lipong o kung patay man mo. Patay gani ni David si Gulayat. Di ba? Kag kung kaysa ti nagadipindi man sa Bato mong bumili.
kung puti nga ba ito, makaigo si Hoti. Dako pagin ka na disgrasya. Anyway, sa aton sini nga mga kabombo, maka tilingala karon ang mga kasubong sini nga mga hitabo. Oh? Hamakon mo nakalabot sa linibo ang nagpati nga ini siya ang reincarnation ni Santo Niño. Madamo man ang nagpati. Of course, may pipila nga wala. Amo gani nga na balahuba ini. Nga kung gusto mo kuno nga masalbar sa adlaw sang paghukom, ang imo lang sini nga himuon, magpakighilawas. Sakay Senyor Aguila, sakay Uyok. Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ti grabe subong ang makabig iyang convincing powers. Kag kung ano pagin ang mga ara, abi, or nahimulatan na nga teachings. Humalin iya sa founder sang Socorro Bayanihan Services Incorporated nga daw kasubong nabulag ini sila sa pagpati sa aton sini mga kabumbo. Sa mga claims sa mga opisyal din nila Banwa nga ti mayara sila sang divine touch, or shall I say divinity sa ila sini nga pagkatawo. O galing hindi na ya eksaktong ila sini nga ginahimo. Sa mga minor de edad nga ginlay down man sang komitiba ni Senator Risa Ontiveros nga ginapakasal, may nagbulusong, may mga nagbata, may mga ginahimuslan sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Hindi man lang ang kulto nga SBSI ang nagsikat, kadamo pa sa mga kulto nga nagsilikat diriya. Pero wala man naglawig bangod nga ang gobyerno is always on the watch sa mga kasubong siniiyang ginahimo sang mga tao nga sa likod sang hindi maayo siniiyang buko or katuyuan. Kadamo naman sumong sa mga naga-eksister nga mga tao nga naga-claim nga ti ginhatagan sila sang divine power. May mga self-proclaimed Son of God. May ara to nga nagtulog lang sa daho, sa dalom kakahoy, isang ipil-ipil. Pagbugtaw yan, naghambal siya nga, sa akon sini nga damgo, ginhatagan ako sang gahom sang Ginoo, nga salbaron kamo sa palabuton sini nga pag-anaw. Kung may mga kasubong sila. Ting iban sinibanwa nga mahuyang ang pagpati sa matudtuod sini iya nga mahal nga makako sa matudtuod sini nga Ginoo. Madasig nga matiplang kag magpati sa mga claims sa sini nga mga personalidad. No? Tikon tani hindi naton pag kalipatan
sa aton sini nga mga kabumbo. Ang una nga kasuguan sang Ginoo ang una nga kasuguan na mo sinibanwa. Thou shall love the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul and with all thy mind. Tikon palangga ni mong Ginoo sang bugos with all of your heart, with all of your soul, and with all of your mind, hindi ikaw madali-dali nga matiplang kag matimtar nga magpati-pati sa kung sino man iya nga tawo. No? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Pila na ka mga kulto ang nag-eleksister diri iya sa aton sini nga pungsod. Kag madamo ng matiplang. Hindi inaiya pagpakita or showcase ang great faith, kunti pagpakita sang pagkahuyang sa pagpati. I am the Lord your God, you shall not have strange gods before me. Tiway niya kunukunda tani pa nga patihan nga iban pa kung sino dira iya nga mga strange God nga nag-claim nga appointed one, anointed one, or whatsoever reincarnation ni amo sini, reincarnation ni amo sina. Kay katulad sa mga sadto iya nga mga kulto nga ginpang demolish man sang gobyerno, ang angkon lamang diri banwasang ginansya or ganar amo iyang mga matag-as nga opisyal, amo iya or hilabi na ang ila sini nga supreme leader. Tiding kay moya kita iya sang mga claims niya nga kung gusto ni mo masalbar sa pag-abot sang adlaw sang paghukom, magpakighilawas ka lang sa iya. Titani kon minatuod ina bumbuomel, mga babayi lang niya galing salbaron niya? Di ba? Titani buksan niya man Di ba? Open to all. Bata, tigulang, babayi, lalaki. Kung gusto mo masalbar, tani amo na yok. Si Uyok Blau, tani amo nang ginambal mo. Kung gusto nyo nga masalbar, sa adlaw sa pag-abot, sa adlaw sa paghukom, pakighilawas ka mo sa akon, bukas ini sa tanan. Babayi, lalaki, bata, tigulang. Kag kung ano pa dira. Tikunti klaro ini nga pagmanipular sa paminsaron sang iya sini nga manasakpan nga mga mahuyang manang pagpati sa aton sini makabumbo. Tiyang labi sinadiri nga nagakapiktuhan, ang labi sinadiri nga nagaka-exploit amo iyang mga minor de edad. Kagkakurulba gali sa mga uro agila ni no? Bumbuomel no? Makita ko ang agila sa kwarta na kulbaan man mo. Kay galupad lang dayon. May bag-o man nga breed nga na tukiban nga daan. Kung saan nagligad to, monkey eating eagle. Subong iya, money eating eagle. Kaharadlok sang agila gali. Si Senyor Aguilati. Amo na yang iya nga mudos nga sa mga minor de edad nga mga babayi, kung gusto mo masalbar sa adlaw sang paghukom,
Pagkigilawas ka lang siya kay pagkadason nga adlaw panigurado nga masalbar ka na. Oh. Di ko nang kilala ko pa gani siya. Mahimo man tag gurusa nga aton sini nga kulto no. Sinya ti kun ikaw bi sino imo nga ipapati sa mga tawo nga natandog man ikaw sang divine grace. Oh. Kuti ko na ko papilion. Sining ko kay ang problema naton dre abi sa syudad sang Iloilo, lakip na sa probinsya sang Iloilo, no? Permi lang di gabaha sa aton. Yang pilion ko yung propita, guro, tong nagtunga wala sang kanagatan bumumel para nga makatabok. Oh, ang mga tawo. Do dira ko na guro dampi execute sa may ungka pre Uber kay do dira nang mo ga baha. Maagi kami, umamo. Sorry ka gusto. Oh, ang kilala ko si Nuwa man siya ko no. Oh. Nga ang iya ko no nga take off nga malapit na lang. Mag-anaw ang kalibutan. Ako ang gintulinan sa Ginoo nga maghimo sang arko. Kagang una nga mamasalbar, amo ang may pinakadako nga amot sa pagpahimo sang arko. Oh. Grabe man ginto yaya. Oh. Oh, kurtino, amo man ni sila. Amo man ni sila mga senaryo. Tisa na sila na naton kung tuman kahuyang ang imo siniiya nga pagpati dali kagid matiplang kag magsunod kag magpati-pati kag do kasubong no sa aton sini nga mga kabombo sa isa lamang kag pamisok makibot ka na ngati daw kasubong iya nga gin-hypnotize or ginlumay ikaw nga nagaupod-upod kag nagapinati ka man sa isa iya ka leader sang kulto. 8 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang mga balita kag impormasyon diri sa Bombo Anay sa Udto, i-check naton ang balita ni Bombo Angel Tan, mga kaso para sa mga board of directors ng co-op preparado na. May duwa kuno ka board of directors nga ginabantayan kido plano kuno nga magpalagyo gwa sa palayo sa pungsod para nga ti mapalagyuan sa labton sa kooperatiba. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga panumdum oras. Bacterial infection nga makuha halin sa sapat ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi ilabi na sa ido ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 24 to 30, 2023. Imbitadong tanan nga mag-spend sang panugod sang inyo nga weekend sa Plazuela de Iloilo. Kag samtang naga-enjoy kamo sang inyo nga dinner, ang Valhalla Band ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa Thank God It's Payday. All yours sa September 29, Friday. Sumugod alas 6:30 sa gabi. It's another rocking weekend sa ining Sabado.
as Plus Wala di Iloilo gives you the Binhi Band, ang nagapangunang rock band sa Iloilo sa 2 ka oras kag tunga nga musical experience sa concert at the Plaza. Rocking Your Way, umpisa alas 6 sa gabi sa September 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Oktubre 1, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa mga adlaw sa Latolda, manggasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga itudlo sa aton ang dalan kung paano nga makapanghanda kita sang maayo batok sa malain nga epekto sang ginapaabot nga El Nino. Plus Wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo,
pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanom. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o konlik sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 17 minutos na nakaligad sa takna. Siling alaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo base may istorya ka dira sa abilidad sa imo sining lula. Abi pakigbahin diri sa mon i-send sa comment section diraw sang Bombo Radio Iloilo kay basahon ta karon kag ipabalo ko sa inyo kung ano ang nabatian ko sining istorya Gen Z Stories, Gen Z Talks. May kantanan sa ila sining ang lula. Perte. Grabe ko ng abilidad sang lula to sang isa to. Ti plastar tana sa Dilmadugay driman sa aton sining palatuntunan sa Bombo Hanay sa udto. I-check ko anay. This time, si Bombo Angel Tan kay may duha kuno ka mga miyembro sang Board of Directors sang kooperatiba dira sa may city government nga ginabantayan kay do may plano kuno nga magpadulong sa iban sining pungsod agud mapalagyuhan ang ila sining iyang katungdanan sa sining issue sa kooperatiba sa may Iloilo City Hall. Bombo Angel sa report ta please kami. Bombo Cham nakapreparar na ang ad hoc committee sang mga dokumento nga kinahanglanon sa pagpasaka sang kaso para sa mga board of directors sang kooperatiba diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio, si Attorney Joseph Edward Erenio, ang chairman sang ad hoc committee, iyaging pahayag nga sang ginpanghimo ukon sa mga ginpanghimo sang pila ka mga BOD, identified na nila Bombo Cham ang mga kaso nga i-file. Una diri nga ti ang klaro bala Bombo Cham nga ti ang balaton abi vital importante nga document nga ginakaptan nila subong amo ining mga cheque nga gin-issue sa ila nga mga pangalan kag gin-cash out nila. Kumbaga ti sila man bala Bombo Cham nagbuo sulat-sulat sang ila nga pangalan sa cheque kag sila man ang nag-withdraw sang kwarta para sa ila nga kaugalingon. With this, Bombo Cham nga sitwasyon, posible qualified test kag syndicated estafa ang tihambal diri ni Attorney Arenio, diretso gid o kon sureball nga kaso para sa sining instance lang nga pag-release nila ng asang cheque sa ila nga pangalan. Ang pamangkot Bombo Cham, sa noo ayhan mapasaka ang kaso. After sang creation, ang election sa mga board of directors, dira pa makadecide ang bag-o nga board of directors kung sino ang ibutang nila sa collection committee. And ang collection committee nga ni, sila ni ang ma-collect man, ma-push through gidabi nga ma-collect ining mga utang sa mga board of directors kag sila ka mga ginpo-utang sang co-op. Pag once Bombo Cham elected na ang mga opisyales sang bag-ubi nga BOD, amo pa lang na ang pag-diretso gid sang kaso Bombo Cham kay si ang i-push through sang o kung pag-push through sang kaso dapat ang collective decision sang kooperatiba which is amuning elective members o kung elected na nga mga board of directors.
ang admittedly nagprangka diri si Attorney Aranyo nga hindi ini masarangan sang ad hoc committee ang pag-collect, pagpanukot sang utang sang pila ka mga board of directors. Kaya Bombo Cham, ang pila diri ka mga member sang co-op nagaplano sila nga mag-file na lang sila mismo sang kaso. Kay ati do na medyo nagahulat-hulat pa sila Bombo Cham, no? Ang iban nadugayan na bala. Pero so far, ang cash in hand nga nakuha, na-collect sang ining ad hoc committee halin sa mga utang sang hindi lang board members o board of directors, kundi pati sang mga members nagalabot ini siya sa 6 million plus Bombo Cham, halin din lamang bisang July tub August, kag si nagaamata-ama tagid man matuod, nagabayad sining mga utang sa co-op. Ang ginakabalak-an diri nga storya subong Bombo Cham. May ara nga mga information nga mismo si Attorney Joseph Edward Aranyo nakabati man nga may duha ka board of directors nga nagaplano nga magkadto o kun magwa sa pungsod Pilipinas. As to the reason why nga din mention ko a while ago nga ginakabalak-an sang sila ka mga members, the reason why mapasaka sila gilayon kaso Bombo Cham, hindi na paghulaton ang creation sang bag-o nga board of directors kay di nakulbaan sila nga makapalagyo kay ang duha kay ibati-ibati Bombo Cham. Sila gito nga duha ang may pinakadako o kung isa sa may pinakadako nga utang sa co-op. Kada ang matabo diri according kay Attorney Aranyo, once ma-file na ang kaso, maka-file sila sang hold departure order, agod nga ti pangayuon nila ini sa piskal kag hindi sila makagwa sa pungsod Bombo Cham. And so far, ang ginagprangka diri si Attorney Aranyo nga ti ang commitment sang mga board of directors do hindi justifiable kay dapat may liga naghambal sila diri nga mapasa sa payment scheme. Ang problema, ang iba niya ang payment nila nga milyon nga utang, 50 mil ang Bombo Cham ang kada bulan nila kada bulan nila. As the reason why nga ambal ni Attorney Aranyo do alang-alang ni bala Bombo Cham. And so far sa subong amo na ang update man nga naka-ready na ang bahin sang ad hoc committee with the identified nga kaso pananglitan ipasaka na ini batok sa mga board of directors sang kooperatiba o kung anay nga board of directors sang kooperatiba. Yari aton pamatian bala ang nangin pahayag ni Attorney Joseph Edward Aranyo sang aton ma-interview. Correct. Actually, amo lang timeline din man nga ginatag sa ni Mayor. That's why nga after the creation sang collection committee, dire-diretso na ang pag-file ng kaso. Actually, ready naman ang documents na kinahanglan, no? So, we are just waiting for the proper composition ng collection. Kaya hindi din masarangan admittedly sa ad hoc. Because that is just a side work sa amon eh. No? We have other workmen which is more important sa amon function sa office. Attorney, ano mga documents ang mambal naton very vital kag ara na sa inyo subong sir? Like one, checks issued in their name. They issued checks in their name. Some with loan, with promissory note, loan application, and some has none. So, ano makonclude mo sila? They just issued checks in their name and then encash it. So what they call that? Qualified theft? Syndicated estafa? So bali attorney, ready na ang documents, ang ginuhulat na lang subong nga ma-create o kung maka-ready na ang co-op sir para sa election kag is kamo ang ma-file if ever ang co-op directly attorney. Ang file sinada, ang nag-sustain losses is the co-op yeah. Of course with the assistance of the city legal. Today it's about give or take, I do not have exact figures, but 6 million plus. That is from July 17. From July, August and September pa lang. Away pagka ni September, KT, way pa matapos September. That's the duration lang amon. Kaya every end of the month nagasulod mo. So July, August, that's 6 million plus. Hindi. Tanan na. Ara sa coffers sa city. KT dira lang anay namon din kuha KT because we do not want the General Assembly should decide on that matter kung how much percentage should be paid to Land Bank, how much could be used for reavailment, etc. Man nga naghatag 400 just last week, may ara man naghatag 1.2, may ara man naghatag minimal katama. May 40 lang ani. In cash na tanan attorney or may check?
Ara na sa bang in cash. Ata na sa bang na collect. The most that I got is around 2 la, no? But that is why nga there are certain members nga think nga ma-file sila on their own, no? Which is welcome kay Bululigan naman lang nato ni. May mga whole departure order kita nga pangayoon sa fiscal once na-file ng kaso. Ang storya nga ni attorney nga pagpa-abroad sang pila ka mga board of directors para makatakas sa ilang nga kaso. Sir, ikaw mismo nabatian mo na ni siya, attorney? Yes, I heard of 2 na daw may attempt. And one is is halina sa sa Canada before, nagbalik lang di. For me, personally, it's not justifiable na mula na ihatag mo. 50,000 a month, that's way below in compare sa giutang mo. That is what I'm been trying to tell them na dapat ng collection committee with the blessings ng co-op board, we have to do that. No. Pero ready na. They are. Amutong list, sir, nga 50,000 lang. Scheme nila. May ara ang nag-pledge ang iyang terminal leave pay of 3 million plus, etc. Sir, Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Attorney Joseph Edward Arenio. Ti mayo ni ang kasuhan nila kag ti siyempre dapat ang manabat gid sila diri dapat nga manabat kay man ti Bombo Angel kwarta ni sa mga empleyado pinangabudlayan man sini nila. No, kag mo na blamban naton nagasalig sila kung tani nga kung ibutang nila dira ang ila sini nga kwarta in case of emergency kag kun may ara man sila ganaron nga hindi lang magstagnant pa lang kwarta sila dira nila pinagi sa kooperatiba makabulig sila sa ila sila mga kaupdan at the same time kung sila mga kinahanglan pabuligan man sila. Exactly, Bombo Cham, kay ti naglabot na sa punto nga pag-declare kay RD Patron abi nga persona non grata regarding diri man sa isyu sang co-op ti ambalabi nga hindi lang ni sa may area sang Iloilo City Hall kundi pati na sa outside nga area o kung outside nga bahin apektado na with this issue as the reason why nga mas maayo nga mahitso na dayon Bombo Cham kung ano man ang dapat hitsohon sa sining issue sa multi-purpose cooperative sa bahin sa siyudad sang Iloilo Bombo Cham. Pati si direktor kung sara nga pwede maangot dira ka makasuhan na lang do diragid ang direction Bombo Cham kay do si Mayor Jerry Trenyes so indigid amenable sa kung ano man ining ang statement man niya the last time sa pag-declare nga persona non grata diri kay Director kon RD Patron Bombo Cham possibly gid man tuod no pasakaan na lang sang kaso kay si Mayor Jerry Trenyes mismo nagapati nga affiliated o kon involvado ini si RD Patron sa issue sang co-op Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel para matagan man justisya ang mga empleyado dira sang city government ngati in good faith nagsulod sila ng pamiyembro sila sa co-op pero may pipila ka mga tawo nga gindugas no ang ila sini iyang kwarta kagkaron do may plano pa nga magpalagyo sus Maria kagusip po. Anyway, oras naton 28 minutos sa kaligad sa taknang alaw na checkta ang dugang nga mga balita kag impormasyon. May kantana naman karon niya sa sining encounter dito sa Banwa sang Leon sa tunga sang Communist Terrorist Group kag sang Philippine Army. Checkta si Bombo Resi Bordon. Sa report please come in. Bombo Chamgin confirmed the sang 61st IB sang 301st Brigade sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army nga mayara sang 3 ka mga ginapatihan no People's Army nga napatay sa tabo o kung sa nagluntad nga encounter subong nga aga sa may barangay Cagay, Leon, Iloilo. Based diri sa report sing 61st IB sa government side wala sang may napilasan negative amo na gani may yara sang 3 ka mga NPA kuno People's Army nga napatay. May na-recover man diri ang kabahin sang 61st IB duha ni ka M16 rifles kag ang personal belonging kag mga subversive documents pagid Bombo Cham nga nakuha ini sa bahin sang mga New People's Army. So sa subong ongoing ang hot pursuit operation sang
Philippine Army. Ang ila sini nga nakakontra among Southern Front sang KR Panay sa idalom ni Rebecca Alfaro alias Jing, ang front o kun ang ilang sekretarya kag si Roberto Gumia. Si Roberto Gumia ano na siya ang isa man ni sa 6 or sa 8 or sa 7 ka mga NPA, wanted NPA nga ginpagwa ni sang third ID sang nagligad lang ining si Roberto Gumia nga mayara sang patong ni sa ulo nga 1.50 million or 1,050,000 pesos nga ano ni Bongbong Cham nga patong sa ulo ang ining si Roberto Gumia. So ongoing subong ang hot pursuit operation sa bahin sang 61st IB para nga ti malagas pa ang ining dugang o kun ang iban pang miyembro sang New People's Army. Kay ti ang ining area actually dira sa Leon kundi ko magsala ika-4 na ini subong nga tuig kay the last time nga pag-check naton sa third ID amutong ang last amutong ika-3 nga encounter, but i-verify pagid naton ina kung subong gid man nga tuig ika-4 ining nasambit yang nga encounter dira sa banwa sang Leon, Alon, Bombo at Cham. So munang latest nga update yung dugang sa nakaroon yung mga information bantayan pa sa iba niya public affairs program sang Bombo Radio. Ini si Bombo Rezi Bardon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Rezi sa dugang nga mga impormasyon. May kantanan sa sining encounter dugang nga mga balita dira karon aton man sining iplastar diri sa pagpalangalagad sang Bomboanay sa udto. Sa aton sining pagpanumbalik ka banwa dugang pagin nga mga balita kang impormasyon sa palatuntunan na Bomboanay sa udto, i-check ta balita ni Bombo Ria Mumblan. May kantanan sa COMELEC nagtukod sang Kontrabigay Committee batok sa vote buying kag selling kag istoryahan tamano ang ginakabig karon iya sa aton sining mga kabombo nga isa kalihok sang isa ka mapamigos nga gobyerno. Ini matapos nga ginpatyan sang mikropono si kabataan representative Manuel sang nagka-question may kantanan sa sining kabig bilang urgent sa 2024 national budget. Tiambal ni Representative Manuel makabig talang nga urgent kung may emergency kag may public calamity. Pero wala sang amo sila nga duway nga naka-state sa aton sini nga konstitusyon tingado ginadalian kiniaw. Istoryahan tayo na banwa sa aton sini para may ang pagpangalagad diri sa Bomboanay sa udto. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panudlo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahil magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna sining launa, balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sining nga pagpangalagad. Aton sining pag-istoryahan ang natabo sang damlaglang sa kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel nga kung sa diinti ginpatyan siya sang mikropono samtang ini siyang nagahambal. Daw ikapila na ni ka beses nga ginpatyan si Representative Manuel sang mikropono sa aton sinima kabombo samtang naga-eksplikar sa House Plenary Hall nga kung sa diin pagabutuhan na ang final reading sang House Bill number 8980 or 8980 Proposed 2024 General Appropriations Act. Tisa maaprubahan ining naaprubahan na ang matapos kay ginaprubahan ang bill sa second reading si Deputy Majority Leader Representative Marlene Prima Cias Agabas nag-move nga i-consider ang pagbasa sa third reading. Sa sining punto tinag-raise ang point of order si Representative Manuel. Kag ang session gin-suspend. Pero sang nag-resume ang session, si Representative Manuel ang gin-recognize man kag gin-plastar niya ang point of order. Pero ang iya sining mikropono ginpatay. Ari ba lang kabahin sang natabo sa sining pag-utod sang linya or pagpatay sa mikropono ni Representative Manuel during sang pag-deliberate sining House Bill number 8980. Madam Speaker, I will explain.
I mean, ano ang batayan ng ating point of order, Madam Speaker? What's the nature of your point of order? Madam Speaker, I am citing Article 6, Section 26.2 of our Constitution, Madam Speaker. Allow me to read that part of our Constitution. No bill passed by either house shall become a law unless it has passed 3 readings on separate days, and printed copies thereof in its final form have been distributed to its members 3 days before its passage, except when the President certifies to the necessity of its immediate enactment to meet a public calamity or emergency. Upon the last reading of a bill, no amendment thereto shall be allowed, and the vote thereon shall be taken immediately thereafter. Madam The ayes Speaker. and nays entered in the journal. Madam Speaker, Madam ano po Speaker. ang basis ng emergency or Majority calamity Leader. sa certification? Madam Speaker, hindi Madam din naman Speaker, there's mapipirmahan already a kaagad. certification Madam coming from Speaker, the Office of Madam the Speaker, President. I think inconsistent the po minority- ang The chair now rules that the certification. point of the Madam Speaker, gentleman, hindi pa ako tapos. Madam the Speaker, Honorable Madam Speaker, Manuel, is out of Madam order. Speaker, question of Majority privilege. Madam Speaker, question Madam of privilege. Speaker, I reiterate my motion. There's a motion, the motion to proceed with the third reading on House Bill number 8980. Inconsistent So move, ang Madam Speaker. certifications Secretary ng General is Pangulo. directed to Ano, read the Madam title of the Speaker, measure ang mga and therefore call the roll for Madam nominal voting. Tingin ka, big iyang tyranny of the majority. Rude move ni Representative Manuel ang ginhimo ni majority leader sa minority, no? Sining ni Primasias Agabas kag subong man ni majority leader Singson Mihan sa aton sini nga mga kabumbo. Daw as if nga wala nag-exister si Representative Manuel. Pero may punto kung tani ang ginapamangkot sang Ilonggo representative sa aton sini nga mga kabumbo sa pag-cite niya sang balasihan nga no bill passed by both houses shall become a law unless it has passed 3 readings on separate days, and printed copies thereof in its final form had been distributed to its members 3 days before its passage, except when the President certifies to the necessity of its immediate enactment to meet a public calamity or emergency. Pwede ko no iniiya makabig naton nga ipaiway ang mga pagsulundan basta mayara sang public calamity or emergency. Tiway man kita sang public calamity kag emergency subong sa aton sini mga kabumbo. That is why ging question adto nga ginapadalian nga mapasar ang nasambit sining House Bill 8980. Sa aton sini mga kabumbo, tyranny of the majority. Majority sa miyembro sa House of Representatives sa aton sini mga kabumbo ang kalyado ni President Bongbong Marcos. Hindi lang basta-basta kalyado, pakaisa niya ang House Speaker. Sa aton sini mga tagpalamati, tiano pa bing lauman mo dira banwa? Ano pang lauman mo dira nga mang turn out sa aton sini nga mga kauturan? Sa malipot nga pulong ti luyag nila nga mapasar dayon ining General Appropriations Act, ining House Bill 8980, parang ang budget sa aton sini mga kabumbo matigayo na, no? Maaprubahan na kati mapasar na siya mo, manginlayi na siya sa aton sini nga mga kabumbo. Hambal gani ni Representative Manuel sinya, Madam Speaker, the tyranny of the majority has been displaced.
And Madam Speaker, with that I vote no, and I would like to explain. Pero ginpatay naman. Or why na siya panugutan pa? Nag-move pa gani nga i-strike out ang unparliamentary statement ni Congressman Raul Manuel sa aton sinima kabumbo. Pero ang ila siniiya nga lihok, daw suwaay na lang. Nga bisa naglapas na sa aton sini nga konstitusyon, okay lang. Ang importante iya mapasar. Matigayon. Para lamang banwa nga ti makuha ang kagustuhan sang presidente, ang pagplastar, ang pag-appropriate sa mga budget. Ti hamako nimo banwa pila ka bilyon naglabot ang ginatawag sini nga Confidential and Intelligence Fund sang Office of the President, amo man sa bahin sang Office of the Vice President, nga sa karon tuman paya ka kontrobersyal. Hamako nimo banwa 125 milyones pesos sa sulod sang 11 diyas na ubos gasto sang Office of the Vice President ni Vice President Sara Duterte. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti daw kasubong iya nga padanlugon lang nila nga daw takway kay ti iririmaw sandamo. Kag daw ginadalian ti Madam Speaker Primasias Agabas kag Madam Speaker, sino pa iring isa ka speaker de? Si Representative Mihan? Ang pamangkot na nung ginadali nyo? Pilain nyo sa aton sinima kabumbo? Daw kasubong iya nga nangin instrumento sila sa palutsanay dira para nga ti maagom ang ila sini nga kagustuhan sa pagpartiniser sa mga budget sa aton sinima kabumbo. Ti amuning nag-remind sa akon nga there was a time na nakalabay ako sa isa kay Skinita, may nag-istorya na ibubukres. 3 ka mga pamatanon. Ang unang dalaga, nagambal, sinya, kabalo ka mo, girl. Grabe ito yung abilidad ni Lula ko sang unaya. Nagambal si girl to. Yan, ano abilidad ni Lula mo? Hamakon mo, girl. Si Lula ko, panublian sang 50 milyon pesos. Kay manggaranon day lulo kagang day ang mga grandparents ko, mga manggaranon tumutingin pa panubli sa iya. 50 million pesos, girl. Tihamakon mo, girl, sa sulod sang 3 ka tuig, girl, naubos ni Lula sang gasto gabi-gabi nga kantoya sa bar, bakal siya sang mga malahalon nga mga bags, no? Sandals, dress, nagsabat man dayon ang isa ka friend nila, si girl to. Grabe gali ka gastadura, no? Si Lula mo, girl, no? Pero kamalingking lang na sa sang abilidad ni Lula. Pilanggin panuble iya? 50 milyon? Ang akon Lula, girl, sang magkalamatay ang mga katigulangan sang amon siniyang pamilya sa village. Village? Grabe. Siling niya, ginpapanublian siya, girl, sang 100 milyon.
Sinyang 100 million to girl, pila gani ka tuig ang gasto ni Lula mo ang 50 million? Sinya mga 3 ka tuig girl kag maubos. Ano man naman? Ano man kaklase ka? Uy, ano mga ginapamakal ni Lula mo to sadto nga mga gamit ang mga tsipanga? Oh. Sinyang ako niya nga Lula girl kay magarbo niyang production ang 100 million pesos siling niya, naubos niya yung gasto within 1 year. Oh, nabakal chopper, nabakal sa mga nagkalain-lain nga sa lakyan, tanan nga mga signature products, gin pamakal yato ya girl. Kada kadto iya sa bar, ginapasirado yun na yung bar. Oh, tapos i-charge na lang sa iya. Oh, di may, abi ko matapos ng ano mo? Abi ko matapos ng istorya, Bombo Chris, sa mga Gen Z, nga nagyan ko nga nag-istoryana, ay nagasugiday sila sa abilidad ni Lula nila. Ang isa to yung nagahipos-hipos lang, tingala ko nga nagayuhom-yuhom sa, lingko nun na yuhom-yuhom yaman. Tumindog karon, pagtindog yasin niya. Ano man ang mga Lula nyo man, mga weak human? O pagkabati ko weak human, no, dito pa ikaw na tubuan interes, lingko mo baw, dahil labi. Siya ano ba na, pilang gipanubli ni Lula mo? Niya 50 milyones. Kay Lula mo niya 100 million. Ang 50 million, ano kadugay kang naubos? Niya 3 years. Ang 100 milyones, pila ka katuig kang naubos sa Lula mo? Siya 1 year. Siya ano man ang mga Lula nyo man, mga weak human. Oh. Siya si Lula, kuya. Oh? Mati. Sa aton sino mga kabumbo. Ang akon nga Lula, ginhatagan 125 million pesos. Ginhatag ni sa iya Disyembre 13 tuig 2022. Pagka Disyembre 31, tuig 2022, ubos na. Sa sulod sa konsiniyas, naubos siya kagasto ni Lula ang 125 million pesos. Adlaw-adlaw yung kagasto to yan si Lula ya 11 million point 36. Sus Maria kagusip, galumaw-lumaw ang mata sa nga duwa ka mga bata. Oh, duwa ka mga Gen Z. Oh, why padaog si Lula nilaya mo mga weak human? Lula sang isa to ginpanubli ya 50 milyones pesos. 3 pa ya katuig kag maubos mo bukri si Lugo. Ang isa naman niya kalula 100 milyones ang ginpapanubli siya. Naubos siya sa sulod sang isa katuig. Ang Lula ni Girl 3 hatag lang gali sa iya gindaho la siya mo now. Ang 125 million pesos. Ha! 11 days lang, ubos na yun. Oh, may magrabe pa da sang sa kay Lula nyo? Sa Lula to sang ikatatlong dalagita? Nano-ano kamo nyo yaman? Mga Lula nyo, mga weak human. 52 minutos ang nakaligad sa takna sini nga launa. Standby, check na si Bombo Ria Mumlan sa iya sini nga follow-up report ini may kantanan karon sa ginahimo sang Commission on Elections ring pagtukod sa kontrabigay committee batok sa vote buying kag selling may kantanan sa October 30 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023. Bomoria sa report please kami. Gintukod sa Commission on Elections ang Committee on Kontrabigay para sa 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Sa gahom sa Commission on Elections Resolution number 10946. Ginlunsyar ang nasambit nga isang committee agud mapapas ang vote buying kag selling sa Pilipinas. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Dennis Ausan, direktor sa COMELEC Region 6, iya ginpayag nga tinutuyo sa commission nga magdihon sa nga nasambit nga committee nga mangin sustainable kag permanente nga sarang magatutok. Bomoria?
Philippine Standard Time, 54 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Standby kay balik-balikan ta ang dugang nga mga balita kag impormasyon with Bomboria Mumlan. May kantanan sa sining pagtukod sa komitiba kontra bigay magapasigurado nga wala sang vote buying and vote selling. No, may kantanan man sa October 30, 2023 nga barangay and SK elections. Standby sa aton sining mga kabombo balikanta si Bomboria. Bomboria, please come back. Amo ang pahayag ni Attorney Dennis Ausan, Direktor sa Commission on Elections Region 6, ginatuyo nga magdihon sang ining committee agud nga mangin sustainable kag permanente nga sarang magatutok sa ginakabig nga modern cancer sang demokrasya, ang vote buying kag selling. Pinaagi sa nasamit nga whole of a nation approach, magapatukod man sang kontrabigay complaint center sa diin ang tanan nga mga reports kag insidente may kaangtanan sa vote buying kag selling ang tipunon. Suno kay Ausan, ang committee ang ginapasakupan sang Department of Education, Philippine National Police, National Bureau of Investigation, kag Prosecutor's Office, Armed Forces of the Philippines, Department of Justice, kag Anti-Money Laundering Council. Ang Committee Kontra Bigay Complaint Center ang nag-ooperate las 8 sa aga, tubtub las 5 sa hapon, nga ginumpisahan Agosto 28, tubtub Oktubre 28, 2023. Apang indang mag-ooperate naman 24 oras sa Oktubre 29, tubtub Oktubre 31, 2023. Nagpalinto naman ang direktor nga apisar wala pa sang may na-convict nga kandidato sa vote buying o vote selling, madamo naman ang na-disqualify ang komisyon bangod sa paglapas. Siniyari pamatian si Attorney Dennis Ausan. Matodi na ang aton commission nagka-come out sa resolution 10946 nga kung sa diin gin-create naton ang committee on kontrabigay sa mga nagligan nga election ang ini nga committee ari na ini pero it was only ad hoc temporaryo lang bali ang iyang nga existence as that tapos ang election period wala na, but for the first time we'll be making this as a permanent committee na kung sabihin amo ni siya ang inisyatibo sa atong komisyon nga ma-address direkta ang problema naton sa vote buying kag vote selling. Sa aton baling sa aton National Committee himo naton nga ang whole of government approach nga ginasiling kung sabihin ang aton mga partners bali sa nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno ginpa-on board na naton para man lang nga ma-address naton sang most effectively and most efficiently ang sining nga problema naton. So dito sa national gina-compose ini of course ang aton mga representatibo sa COMELEC, dugangan pa sa aton Armed Forces in the Philippines, Philippine National Police, ang aton National Bureau of Investigation, sa mga prosecution service, mga DOJ, kag mga DICT, Bangko Sentral ng Pilipinas, DILG, Philippine Information Agency, Department of Education, kag madamo pang iban, Integrated Bar of the Philippines, Philippine Public Attorney's Office, etc. Kag iban pa naton nga mga other deputized agencies to include the accredited citizens arms of the commission. Dili naman sa ato sa nagligad baling nga Webes ang hapon ginunsar naton officially ang Regional Committee on Kontrabigay nga kung sabihin kami ang miyembro namon diri sa regional level, ako ang PNP, AFP, ang aton baling Regional State Prosecutor, ang Regional Director sa aton Department of Education, ang aton Regional Director sa National Bureau of Investigation, kag ang aton baling PPCRV, ara kita kag in-invite man naton ang other as invited guests, ang mga regional officials sang ato kay naginhambal ko nga iban nga mga agencies nga may regional offices sa aton nga riyon. So makita naton sa diri baling nga nga resolution nga kung sabihin na butang diri nga may mga disputable presumptions na nga kung may mga circumstansya nga makita nga amo sini
mangin basihan na sa pag-file sang kaso duwa, either criminal man for election offense o kon kaso administratibo for petition for disqualification. So kadamo ini nga mga instances no kaga ang ginaobra naton subong, especially sa ato mga field personnel, gina-briefing nila ang mga kandidato kag ginapabalo sila ang mga hindi dapat likawan no nga mga acts no nga para hindi sila cover no, hindi sila bali madala no sa aton sining inisyatibo nga nali masalaan sila nga naga-vote buying or vote selling man. Ang aton bali nga no nga purpose ini nga finally no maano naton no matapna na naton, if not makita naton no sa aton mga pumuluyo no nga hindi lang ang komisyon ng eleksyon kundi bilog ng gobyerno ang desidido bali magtapta sini nga problema. Nagasiling sila niya ti wala pa man ni may na convict no sa vote buying. While admittedly no mabudlay ang mag-convict no sa election offense sa vote buying, bangod man tama kataas no sang ginapangayo sang no less than sang atong konstitusyon nga what's this nung ginasiling naton nga quantum of evidence nga dapat guilt beyond reasonable doubt no, pero gusto ko lang ipabalo nga kung wala man sang may na-convict, madamo na ang desisyonan sang aton Supreme Court nga i-disqualify tungod man nagkomiter sila sang vote buying. So dira no, while duwa aton ginasunod, ginalantaw naton ang administratibong aspeto nga nasiling naton nga electoral aspect that could lead to the disqualification of the candidate kay mas mahapos ya ang ebidensya diri, substantial evidence and not guilt beyond reasonable doubt. So how I wish no nga makagiyagig kita sa aton kandidato kasi aton man mga kauturan man nga nagabigya man sila mga boto no nga once and for all abi bululikan ta ini nga matapnang ini nga problema para mangibabaw gid no ang matutuon nato nga gustuhan sa sining election. Bungod yara na kita sa digital era, attorney, mayara naman sa mode of money transfer pinaagi sa mga e-wallet. Posible imuon nina nga pamaagi sa mga kandidato sa 2023 BSKE nga hindi sila ma-allocate or bangod no na kumpiyansa na nga ang vote buying diri sa aton personal. Apang bangod may ara na sa nag-emerge nga mga e-wallet, paano ni siya ma-intercept, mabantayan? Matuod din na no ang obserbasyon ti kay mahambal nato no nga ang krimen kung kaysa naga-level up man. Precisely the reason why naging pa-on board ni COMELEC ang DICT no ang departamento naton nga may kapasidad no nga mag-monitor sini, ang AMLA no, even the Anti-Money Laundering Authority gin on board naton, ang Bangko Sentral ng Pilipinas together with the National Bureau of Investigation no kag sa aton mga PNP may mga cybercrime divisions nisla departments no nga makal sunod sini kag maka-monitor no. So amo gani na no nga ti let's try our best no nga monitor ni tanan kay ti kita galagas man kay ang aton baling mga naga-committer man naga-level up. So kita naman niya, so it's a one government approach na bululigan naton ini kay hindi niya makaya lang kung COMELEC lang. Si Attorney Jenny Sautana Wabota, kung napamatudan nga ginlapas sa isa ka kandidato ang guidelines ng Commission on Election, mahimo ini nga mapasaka sa kaso kung mapreso sa isa ka tuig tubtob anong ka tuig kag kung matukiban nga may ara sa kandidato gid man nila kahimo sang ini nga butang, mahimo lang man nga i-report ini sa exclusive communication channel sa Commission on Election. Bumata. All right. Ini si Bombo Ria Orleante Moplan para sa number 1 kat most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio.
Bombo. Salamat kid Bomboria. Kabay pang mangin epektibo ining kontrabigaya sang COMELEC kag kabay pa nga magapadayon ini even sa midterm elections. Kag kung ano sila subong ka aktibo batok iya sa mga nagalapa sa mga pagsulundan sa COMELEC. Nagalaom kita nga by the midterm elections amo man ina sila kaaktibo, no? Kaya ang sina karon daw subong lang ginistriktuhan kaya ang mga papili, mga SK chairman, SK kagawad, barangay kapitan kag barangay kagawad, pero kung lumapak na gani sa senador, congressman, no? Mga mayor, mga gobernador, ti basi kon magkulo man balahibo nyo blaw. Pero ti prove us wrong sa aton sinimag kabombo. Ang iban mga balita kag impormasyon di nato matatapan diri sa pagpalayag sa Bombo Aray sa Udto, tugyan ta sa iban Cinema News and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sang manayanayang hapon. May God bless us all. Para sa the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo Oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 24 to 30, 2023. Imbitadong tanan nga mag-spend sang panugod sang inyo nga weekend sa Plazuela de Iloilo. Kag samtang naga-enjoy kamo sang inyo nga dinner, ang Valhalla Band ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa Thank God It's Payday. All yours sa September 29, Friday. Sumugod alas 6:30 sa gabi. It's another rocking weekend sa ining Sabado as Plazuela de Iloilo gives you the Binhi Band, ang nagapangunang rock band sang Iloilo sa 2 ka oras kag tunga nga musical experience sa concert at the Plaza. Rocking your way umpisa alas 6 sa gabi sa September 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 1, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa mga adlaw sa Latolda, manggasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga itudlo sa aton ang dalan kung paano nga makapanghanda kita sang maayo batok sa malain nga epekto sang ginapaabot nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sa ngasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente.
Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magin ang kanami sang legs ng isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Paradio!
Good afternoon, Gid. Sa inyo tanan, mga kabombo, welcome sa Kahapon Lamang program. Again, this is Tita Regina naman para sa inyo sa sininga hapon. Beautiful Friday. Thank God it's a Friday. I hope na-accomplish ninyo ang dapat ninyo ay accomplish sa sininga semana so that enjoy lang kita, no? Sa ating weekend. Sa ating Christmas countdown, let us check pila ng langgid man bala kaadlaw bago ang Christmas. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Nakapamutos na giman bala ka mo dira sa inyong ipanghatag para sa inyong halatagan. 87 days to go before Christmas. Kung wala pa ka mo naka-start pamutos, pwede man, no? Start in buying sang inog putos. Start buying sang inog putos. Alright? Again, mga kabombo, welcome na sa Kahapon Lamang program. Nagahulat ang aton nga mga very interesting and very entertaining nga mga istorya thanks sa aton nga mga very active nga mga letter senders and looking forward sang imo man nga istorya nga makalabot diri sa aton nga mga kamot. Gani palihog na lang kung ara na, ready na, i-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat ninyo ano man, pwede na gid nga mapadala sa Kahapon Lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige, welcome na ha. Tanan-tanan dira nga nag-join sa ato, nag-watch man or nagapamati sa ilang mga radio sets. Wherever you are, I welcome you all and I thank you for sharing your time with me. Diri sa KLP, arina si Regine Talk with the song Mahal Ka ng Mahal Ko. This is Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and welcome. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Isa pang magagataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Tingkil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo,
Sino nga ba ang mas maswerte? Yung minahal o yung nagmamahal? Mahal ka ng mahal ko. 20 minutos, makalipas ang 2:00. First story na kita. Good afternoon lang sa Tagiya Sini, si NB, sang Iloilo Province. My dear, Tita Regine. A blessed afternoon to you, Tita, and all staff and members ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Philippines, my fellow active listeners and lovers of your very inspiring program. Hello, Lola Amparin! Kumusta ka na? Ako si NB, sang province of Iloilo. I hope okay lang ikaw gihapon, Lola. I know you're 20 years ahead of me sa teaching, but wala ko kabalo if the challenges we have met sa aton nga mission may mga similarities. Tita Regine, as far as I know, teaching as a profession and a mission isn't an easy task. It is really very challenging. Pero maskin challenging, if you're really sincere to take it, why isang imposible through the power of our Creator. My dear listeners, to begin, teaching with nothing is very challenging, as I said before, especially in the place nga bag-o ikaw. To tell you, my friends, my first teaching sa barangay high school, which was not yet well equipped sa mga needed nga mga instructional materials, was very challenging. However, bangod sa ako nga willingness, desire, and strong determination, I courageously faced the challenge to serve humanity through teaching bilang isa ka noble profession. Resourceful ako in utilizing my personal money para magpamakal sa mga needed materials in order to start right. Kag during sa amon nga faculty meeting, gin-air out namon ang amon nga mga problema and we initiated to organize the PTCA for assistance. We became friends and our good relationship sa mga ginikanan kag sa mga tao sa community bound us as one to meet our educational objectives and goals successfully. Ang PTCA nagpasugot nga ma-render sang so-called pahina every Sunday after the Mass in the morning para nga mag-repair sa mga pulungkuan sa mga estudyante, ang mga chalkboards, teachers' tables, kag iban pa. Kanami gid nga nagbayanihan kami pag binuligay para sa amon nga eskwelahan. Palangga kami sa maginikanan kay palangga namon ila mga anak. Every time mag-meeting kami, we sent letters through our students a day before the schedule. Kasadya man, kay temprano pa mga nanay magkadto sa school, mga musta sa ila mga anak. 100% gid ila attendance. Bale, ang general PTCA meeting sa aga ug may classroom PTA meeting kami sa hapon. Ang mga parents malayo ang balay nagabalon. Nagabalon pagkaon like luto na nga kamote, kasava, saging para sa ilang nga paniudto. Diri kami sa classroom kauban magkaon og mag-share sang ulam, mga piniritong isda, inasal o adobong manok Bisaya, uy namit ni, etc. Besides the fresh fruits they had brought. Tapos kaon, I asked them nga isulat ang ilang mga problema, ilang mga concerns regarding sa ilang mga bata nga lalaki kag mga bata nga babae. Then isubmit sa akon para nga i-take up sa amon nga meeting. I wrote the agenda on the board og masig-masig na lang tindog, magkanta man, sayaw o kung mag-poem for intermission as I grouped similar problems into 3 to be taken up and discussed.
Nagahatagid ako time for open forum before the adjournment of the meeting. Maayo man amon relation mga maestra, nagabinuligay pagsolbar sa mga problema. Pero usahay, hindi malikawan, nagalabas gid ang hinisaay og paindisay because of individual differences. I became a victim of that. How well we maintained cleanliness of our classroom and surrounding before going home sa hapon. Pero tingala, lagi kami nga pagkaaga, damo nagalalaptang ang mga papel around the surrounding of our classroom. Ang amon nga empty trash can, puno na sa mga higo, kagang amon nga mga potted plants, nagkalaguba. Tiyambal ko, hindi man daya kahimuan sang kanding, manok o kun ido. Nagduda ko, nga ginhungod sang tawo. Ginasugid ko man sa mga upod ko nga mga teachers, pero daway lang sa ila. Until nga ginreport ko ini sa amon nga principal kag sa amon nga PTCA president. Daway man to maaksyonan. Sige lang kami gihapon pang limpyo. Ginabalan ko mga estudyante ko, magpasensya lang kita, kay way ta makita ang may kahimuan sina. Kalain nga manghalit ka, pero waay man kaayo magsalir, kay gamay man lang sila. Og majority sa amon, way sina nagasapak nga hindi masira ang amon nga commitment. After 2 years, natingala ako kung nga ang mga PTCA officers nag-file sila sang petition against sa akon, Tita Regine. Ang rason, hindi kuno ako cooperative. Ha ha ha. Basi sa nagkalat nga higo sa palibot sa among classroom, kabaliktaran ang ginhimo nila sa akon, tita. Besides, ila pagid gin follow up nga i-transfer gyud ko. While the parents, on the other hand, they wanted me to stay. Ang ilang mga kabataan strongly blamed the officers kag naghilinibi so much for my transfer. Waay damha, before I left, nagbalik og nagplead ang officers sa akon na to leave but to stay. Naglagot ko, tita. Hapit ko sila, ingnan nga murag mga buang, pero naulaw lang ko pag-ingon. Ug waay ko ginkambyo ang akon pagka-professional sa ilaha. I said, my decision is final. I have already received a directive of my transfer from the supervisor. Tita Regine, gusto ko man mag-transfer nga makalikaw sa istorya nga waay ako ga-kooperar. I was investigated, kag gin-explain ko man ang akon nga side. Pero, ginpauyunan na lang sila ni Sir as a coincidence ang iya nga plan nga i-transfer ako sa natural vacancy. Sa municipal high school, kung sa diin ako gin-transfer, ginhandle ko ang klase nga may 40 ka mga nagkalain-lain nga mga personalidad sa mga estudyante, heterogeneous ini, mixed grouping. So even you're adjusting your strategy of teaching for better understanding, may galusot gid. Arte nga mga estudyante, ma-question nga ga-present ka pa lang sa new lesson, gapa-show bala or showy bala kasinabad. So badlungon mo gid lang nga maghulat after the presentation of the lesson. Ay, sumbong ta na sa principal. Siyempre, gitawag ko, gipa-explain. Tutana pa balang correct, nga ana lang gusto ang tumanon. Paano kuno ang classroom discipline if you tolerate that kind of student's attitude? Okay lang gyapon, kay wala man questions, nga waay ko ginaklaro ang pag-answer sa ila. Gina-encourage ko gani sila nga mag-question kung waay kaayo maka-insyende. Hello, Tita Regine. Time flies so swiftly. And sa nabatian ko nga may vacancy sa National High School, I immediately grabbed that opportunity. Nagpasimpalad ko apply. I was one of the 9 applicants. Kintawag kami for an interview. Luckily, I ranked number 1.
Because ang akon nga major subjects nga nagsuit sa vacancy besides my experience and performance. I thank the Lord for helping me to be in the National High School. So sa diri, I experienced new challenges. When our school participated sa sports, sa quiz bee, academic contest, sa declamation, oration, etc. Waay masalto, Tita Regine, I was designated as one of the coaches. Mabudlay man, gani, pero enjoyable. As coach, grabing kulba hinam, nabatyagan ko during the contest, o grabe usab ang excitement. Pagtawag sang result, that our contestants got the second, first, and third place. So very happy kami, kag proud na proud amon school. Pagpauli, bit-bit awards and prizes after the contest. Pero, ginkontra pa kami. Iba namon mga upod, kay tiway namon ginamon na, ay daghan komentar, ginagawlat man lang sila sang luto, ginbudlayan pa pag-appreciate. Ari naman, ang NCEE, an examination for a high school graduating class. Gin-review namon mga estudyante on different types of tests, on reading comprehension, paragraph organization, English grammar, and composition. Og ang sa math, usab, algebra, geometry, physics, og apil man ang science subjects. It was also very challenging, but we organized a group sa mga teacher reviewers para nga mag-hold sang review class every Saturday and Sunday, a month before the date of the exam. Kanami man sa amon pinangabudlayan, nagmabinungahon man, Tita Regine. Basta gali tutukan mo maayo, ang gusto mo nga kuhaon, makuha mo gid. If you think you can, you can. But if you think you cannot, you can't. Mataas man percentage of the passing score of our students. Hence, ang amon nga school was also included sa top 10, ranked number 8 sa division office. Nalipay kami tanan, mga bata, amon principal, o mga parents. Pero, ara pagpabilin ang negative reactions. Gina-ignore gid lang namon. When gani sila nahimo, ang pagkomentar gid lang, ti, sa pakon mo pa, mga tawo nga amo sina. Correct eh. Nagaustik ka lang sang imo panahon. Ay, Tita Regine, daghan na mga challenges ang naengkwentro ko, pero normal malang sa akon pamatsyag, kay na veterano naman ako. Maskin ano pa nga mga kabudlay o problema ang masugata mo, may kasulbaran gid sa kaluoy ni Lord. If there's a will, there's always a way. Mapangitaan mo gid sang pamaagi ang pagsolbares sang amo nga problema. Basta may hugot ka gid nga pagsalig o pagtuo, ubayan mo gid sang pag-ampo nga buligan ka gid ni Lord. According to St. John, ask and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened unto you. By the way, Tita, do you also believe na ang prosesyon nagabalik kidman sa simbahan? Oo, may amo sina, no? Nga saying, you may or may not believe, but I think it's the Lord's will nga makabalik kidman ako sa Iloilo. Grasya nga nagtulo halin sa langit. Ang dugay ko na nga ginpangayo, ni panamkon og natako gidman sa kaluoy, natako gidman sa kaluoy sang aton mahal nga Dios. Amo na ini siguro ang ganti ng may kapal sa marami kong challenges na dinaanan sa akon mission sa pagturo. Tita Regine, diri sa Iloilo, ginakainitan ako gihapon. Upod ko man lang nga teacher. She observed me surreptitiously of finding fault to destroy me. May mga nagasumbong sa akon, pero ang sabat ko pabay siya. Let her shout to her heart's content. Karison lang na ugaling kung sobra na sa gantangan. So I was disappointed. Balik.
It's not disappointed. The word is appointed. So I was appointed head of the general education subjects. Our appointing officer, gindirect niya ako nga magatag load subject sa college to those who have finished MA. So I did it. Ay naakig siya. Kasi sinukuno ako nga maghatag load subject siya sa iya. She didn't see me personally, but told Mrs. V, ang iya nga tuta, nga co-teacher man namon, nga hambalon ako, nga hindi siya. Tiambal ko, baliki siya, hambali si Sir P, ang amon nga appointing officer, ang nagbuot sini, through me, ginsugo lang ako. One time, nag-out si Sir Q, ang amon nga campus administrator, gindesignate niya ako as OIC, aga pa, first period in the morning. Nakabati ako nga dumi naga-sininggitanay. Ibabayan ko lang. Kaya may klase man ako. Suddenly, somebody knocked at the door of my classroom. Nakita ko si Bruha, ang tawag sa iya, kag ang tuta na. So they asked excuses and then requested nga isettle ko kuno sila sa office ng amon nga campus administrator right now. So, nagatag ako sitwork sa akon nga mga estudyante kag nag-attend sa ilang nga request. Sila gali ang nagkagulo, tita, nagbuyayaway in the presence of the students. Kay nagaklase man ang iyang nga tuta pagsulong ni Bruha. Kita mo na, Tita Regine? Ginakontra nila ako, pero sa akon nang gihapon makadto kay mapahusay. Ang kadamo nga mga challenges nasugat ako. Why ko ginasapak? Padayon lang ako sa akong trabaho. O waay man makasalir. Do ginapanulay bala ako. Sige lang ako tawag kay Lord for help nga hindi ako matentar. Sa sige ko man summer and Saturday class in doctoral degree, I retired as Associate Professor 5, ASO Prof 5, mugid man na. So very, very grateful gid ako to our Father Almighty for answering my prayer to be back in the place where I was born, not only to serve my relatives, friends, and paisano, but also to serve my old parents till the rest of their lives. Hence, challenges in teachers' life are not the hindrances, but the spices for the successful realization of our objectives and goals sang aton nga mission. Maraming salamat, Tita Regine, sa pagbasa mo ng maraming naranasan kong challenges sa akong mission in the field of teaching. Mabuhay ang KLP mo, Tita Regine, all staff and members of Bombo Radio Philippines, so with my fellow active listeners and lovers. Mabuhay tayong lahat, Lola Amparing, sa pagbibigay buhay, kaalaman, mabuting leksyon at pagpayo dito sa KLP. Always take care, Tita Regine. Have a good time, good health, and long life. May God bless you and your family. Yours truly, in B of Iloilo Province. Retired teacher. Amo ining si Ma'am NB. Kaangay man ni Lola Amparing, retired teacher man. Si student mom is also a retired teacher. Abaw, kadamo gali kita sa mga regulars, ng mga KLP contributors, no? Ng mga retired teachers. Finding happiness, sharing their stories, diri sa kahapon lamang program. I'm sure relate gid ang mga iban pa nga mga retired teachers dira. Si Lola Erning is also a retired teacher. Hala, sino pagid kadamo na gid dira sa ila, o nalipat lang gid ako. Pasensya na ha. Sa mga wala ko na mention nga mga retired teacher, nga mga suki man diri sa KLP. I am sure, no, as I was reading ang imo din ang gin-share sa aton
nga ginakabig mo nga mga challenges. Siguro ga-recall man ang iban pa nga mga retired teachers naton nga mga suki diri, and even ang mga nagapalamati lang nga wala pa naka-share diri sa KLP, siguro nagahuugid, no? Listening to everything again share mo, kaya siguro sila malapit-lapit man sa mga inagyan mo, or maybe worst pagid ang mga inagyan nila, but nevertheless wag gid sila yan sila nga nag-retreat, nga nag-surrender, kundi nga nag-continue lang gid, no? Padayon lang. Actually, bisan diin ka lang nga profession, hindi ka makapalagyo sa mga challenges. Kaya dira kita nagabakod, hindi bala? We learn so much from the challenges, and also we learn so much sa sinang mga gina-throw sa aton nga mga situation, nga mga circumstances. So padayon lang gid, see, because why ka na give up, kag nag-focus ka lang, no, sa imong mission, kundi you're a happy retired teacher subong, kag I am sure, ang imong mga benefits, you are now enjoying it. So enjoy also spending time and writing your stories, kag palabot diri sa kahapon lamang program. So salamat gid sa imo, ma'am. After 20 years, no? Nga pag-teach dito sa Davao, finally nakapauli ka gid man diri sa imo nga native land, abaw sa imo gid nga dutang na tawhan, bao dalom-dalom. Anyway, thank you gid sa imo, Ma'am NB, and more stories to be shared diri sa kahapon lamang program. 42 minutos makalipas ang 2:00. Next story is another retired teacher. Ang bako sa inyo From Student Mom of Lambunaw, ang next story nga basahon naton sa pagbalik sa kahapon lamang program, still with Tita Regine. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna.
Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube study. Kag diri nakita sa sulat ni student mom of Lambunaw, Dear Tita Regine. "6 a.m. pa lang sang aga, Thursday, and here I am, writing another letter to KLP. But before everything, luyag kong tamyawon kamutanan nga nagapamati sa siling nga programa sa maayong hapon, labi nagid sa imo Tita Regine. Manaan ko nga nagapamati na ang imo nga mga suki, kag excited na basahon mo ang ilang nga mga sulat. Excited na sila. Nadumduman ko, Tita Regine. Sa dalaga pa ako, kag soltero pa ang ako nga bana, we communicate regularly by writing letters. Ara ako sa Manila, kag siya sa Iloilo, pero dolapitay lang kami because of our letters. Tanan lang nga hitabo sa amon kabuhi, ginasaysay namon paagi sa sulat. Gani, nakalabot sa more than 5 years ang amon nga pagsulatay. With a letter written every week. Wow, pisan-pisan every week. You can just imagine how many letters we have sent each other in 5 years. Ay, ala ka namin sinano. Ibilin nyo sa mga kaapuhan para basa-basahon nila. But today, because of our cell phones and other means of communication, writing letters can be considered an increasingly becoming lost form of art. Tuod no, gani man. So I love to write letters, and maybe this is the reason why I continue to write to KLP. Kag na-observe ko, Tita Regine, that most of the letters sent to you are brimming with the stuff of life, the joys and the heartaches, along with the daily happenings of friends and family. Kag paagi sa imong mga programa, Tita Regine, ma-share namon nga mga letter senders something about God's Word. Kag madamo sa mga nagasulat sa imo programa ang wala malipat na mag-share sang goodness of our Lord in their lives and families. This helps me to appreciate even more the Apostle Paul's words that those who follow Jesus are a letter from Christ, who were written not with ink, but the Spirit of the living God. 2 Corinthians chapter 3, verse 3. Tita Regine, how wonderful that God's Spirit in us writes a story of grace and redemption. For as meaningful as written words can be, it is our lives that are the best writers to the truth of the gospel, for they speak volumes through our compassion, service, gratitude, and joy. Pinaagi sa aton nga mga words and actions, the Lord spreads His life-giving love. Kag isa pa gid na ka-message nga I will send today. Better months na, Tita Regine. September, my birth month, as well as that of my tatay's. Ay, tuon. Belated. September 11, ang birthday ni tatay. Kag September 18 naman ang sa akon. Uy, kami kag-greet sa imo sang 18. Happy birthday gid ha, belated. Nadumduman ko pa, Tita Regine, sang gamay pa kami mag-urutod, hindi pa uso sadto ang spaghetti kag pizza. Cake may ara, pero ang masami ipreparar ni nanay kung may birthday sa amon family,
amo ang nilugaw. Sa iligay nun, linugaw. Sa Tagalog, nilugaw. O ginatan sa Tagalog. Oo. Tagalog gali ginataan man. Diri sa among ginataan man. Ang may sakot bala nga bilo-bilo, sago, saging, kamote, luto nga langka, kag may gata. Ay lipay na kami sina Tita Regine sa handa nga sini kag tanan nagatig-ab pagkatapos kaon sang nilugaw. Kung kaisa, sumanlatik ang ginahanda ni nanay o di kaya pansit bihon. Ang suman may madamol nga latik, gani kanamit. Ang pansit bihon naman, special. May panakot ini nga baboy, tokwa, kag pasayan. Ang vegetables sini, amo ang carrots, sayote, kag repolyo. Pagkaluto sang pansit, may toppings pa ini nga green onion, kag kinchay, nga ginutod sang pino, brown garlic, kag iburibod sa pansit. Buto ka special sa pansit yun. Kanamit, kag kahamot sang pansit. Gani, kainan na. Simpleng celebration, pero grabe nga family bonding. Lahuganay, kag istoryahanay. I miss those good old days, Tita Regine. Sa una, September pa lang, ginaamat-amat na kami bakla ni nanay sang inugsok-sok sa Paskwa. Kada bulan, duha ka bata niya ang ginabaklan sang bayo kag sapatos. Gani pag-abot sang December, 8 na kami ang kompleto na sang pang-Christmas attire. Nagasimba kami pag December 25, tapos nagkakadto sa balay sang amon maninay kag maninoy agud mangayo regalo. Sa masami, pera ang ginahatag. May paaman pang apples, grapes, chocolates, kag candies. Tanan nga kwarta, ginahatag namon kay nanay. Impas ang gastos niya sa bayo, kag sapatos namon. Ako nami isinyo, no? So, isa pa sa nanamian ko sa Tita Regine, amo ang mga taga-uma nga tigulang, nga naga-caroling. Kanami, sang ila mga ambahanon. Kapin pa, may nagagitara pa. Ginapreparahan gid ni tatay sang kwarta ang grupo nga ini. Kag may paaman pang kape, kag pandesal. Grabe ang pasalamat sang grupo. Kag syempre, nalipay man kami kay nakashare kami sang kaayo sang Ginoo. Tita Regine, subong nga manog 85 years old na ako, I still know God is doing something new in my life. Kaya hindi naman ako kasarang nga mag-Bible study sa duha ka daycare centers nga ginakadtuan ko, agud nga mag-share sa mga nanay kag tatay didto. Paagi sa pagsulat ko sa KLP, na-discover ko nga I still can share God's goodness in my life by writing a letter. Uugid. So our lives can be made richer by praying with love and empathy for others. Through the Lord, and also to be a source of strength for others. Kada sulat ko sa KLP, I always pray to God to write the story of my life so that I might reflect God's love and goodness to those who listen to KLP. Tita Regine, sanggagmay pa ang akong mga kabataan, isa sa ginapreparar ko kung may birthday sanda, amo ang paghimo sang hot cake. Uy, namit ning hot cake. May lapad-lapad ako nga karaha. Kag diri ko ginaluto ang hot cake. Nga human sa ginbati nga itlog, harina, kalamay, vanilla, kagatas. Gani, lapad-lapad, kag dako gid ang kada hot cake nga maluto. Pag ginakihad ko na ini, kada isa sa akon 8 nga mga anak nagasiling, dako ang parte ko. Bo naga-compare pa sila kung kay sino nagkadto ang pinakadako nga slice. Sa isa ka bes, nag-intraman pa ngayo si Daddy Nanda nga nagsiling, "Honey, please just give me a piece as big as your heart." Nagkinadlaw nga mo kabataan, sang hatagan ko siya, sang dako-dako nga portion sang hot cake. Ang mga kabataan namon, Tita Regine, abi mo, ginpadako namon sa simpleng pangabuhi.
Bisan Christmas or birthday nanda, wala sila nagapangayo sang bagong bayo o sapatos. Kay kung may budget ako, bisan wala okasyon, ginabaklan ko sila sang ilang needs. Kung ila birthday, wala sila ga-ask sang party. Ang importante sa ila, ang ururupod kami tanan, kag contented sa whatever we can afford. Ganyan sila kasimple, kag ginasiling ko sa ila, nga ang mas importante amo ang spiritual wardrobe prescribed by the Lord. Nga as God's chosen children, kinahanglan i-clothe nila ang ila kaugalingon sang kindness, humility, gentleness, and patience. Kay these garments that God provides allow us to meet hostility and criticism with patience, forgiveness, and love. The clothing that God tells us to wear protects us and enables us to make a positive difference. Dressing according to God's guidelines, wala ini naga-change sang weather. Instead, it equips the wearer. Tita Regine, sa mga kids pa lang ang amon mga anak, ginahimo namon ng tanan, agud mangin happy sila. May mga gimmick nga ginaobra ang ilang nga daddy, agud nga mangin memorable ang ilang nga childhood. Siya ang naga-leader sa mga activities nga himuon. May mga games siya nga ginahold, kag isa sa favorite nandang hampang among ginatawag nga action game. Kundiin, ginalawag niyang isa ka bagay, kag gina-act naman or gina-act namon sa mga kids. Halimbawa, masiling siya sang duck, kag dayon kwak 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 sang kabataan, kag maglakat-lakat nga daw pato. Ihambal naman niya ang ballet dancer or ballerina, kag dayon post nanda nga daw naga-ballet dancer sila or daw mga ballet dancers sila. Sa isa ka bes, ginlawag niya ang Jesus. Nangin daw hesitant mag-act ang kabataan. Pero si Rose, nga tama ka-artidor, nagpakita sa smiling face with wide open arms. Siya ang nakakuha sa grand prize. Tita Regine, tanan nga mga kabataan namon lunsay achievers sa school. Pero wala namon sila gino-compare sa isa kag isa. Man-a namon nga hindi maayo ang pag-compare sa achievements ng isa sa iban. May mga individual differences ang academic capacities, individual differences and academic capacities ang kada bata. Comparing their achievements may result to negative responses. So kung mag-define kita ng success based on external rather than internal criteria, maka-diminish ini sang balatyagon, sang satisfaction, and commitment. The scriptures warn us of the dangers of comparing ourselves to others. When we do so, we become proud and look down on others. Tita Regine, me and my husband were also very careful in selecting names para sa amon kabataan. Sa 8 namon nga mga kabataan, siya ang nagapili sa ilang ngalan. Luwas na lang kay Boben, whose real name is Luningning, based on my name, Bituin. The others were chosen by their grandfather, uncles, or aunts. So, someone said that we go through life with 3 names. Ang ngalan nga ginhatag sa aton nga mga ginikanan gave us our reputation. Ang ngalan nga ginhatag naton sa aton kaugalingon, our character. Ang ngalan that others give us matters, as a good name is more desirable than great riches. To be esteemed is better than silver or gold. But while reputation is important, character matters more. One of my friends is called Pence, not because he is a pensioner, but because he is
ay saragudon. Wala obra, kag nagapasagud lang. A variation of this category is the name Pala or Palamunin. I love to hear beautiful names like Joy Joy, Precious, and Sweet. They make me happy and feeling well. Tita Regine, may ara pagid nga ngalan that's even more important. Jesus told the Christians that through their reputation, or though their reputation had suffered Jesus told the Christians, may isa ka word nito hindi ko makakuha, that through their reputation had suffered some well-deserved hits. He had a new name reserved in heaven for those who fight back and conquer temptation. To the one who is victorious, I will give a white stone with a new name written in it, only known to the one who receives it. We weren't sure why Jesus promised a white stone. Is it an award for winning? Or taken for admission to the messianic banquet? Perhaps it is similar to what jurors once used to note in acquittal. We simply don't know. Whatever it is, God promised our new name will wipe away our shame. Our reputation may be tattered and our character may be seemingly beyond repair, but neither name ultimately define us. It's not what others call you, nor even what you call yourself that matters. You are who Jesus says you are. So live into your new name. So sa mga to those nga unluckily naka-receive such interesting names like Tekla, Siopaw, Marites, and many others, don't be hurt and feel ashamed of your name or how other people call you. Ang pinaka-importante is how well your character is reflecting who you are in Jesus. Tita Regine, kapila ko na pungkuan kag padayunon ang sulat ko nga ini, naabtan pa sang akong birthday, September 18. Daw wala na talaga tayong magawa, patanda ng patanda na lang. It's great to be 65 years old. Upon waking up this morning, I treated myself to a cup of coffee and 2 slices of wheat raisin bread. As I held the cup and bread in my hand, sitting alone in my house, napahibi ako, Tita Regine, I have mixed emotions. Thanking God, I cried alone. Happy because God had gifted me with good health and long life, and at the same time, sad because na-remember ko sang gagmay pa ang kabataan, kag buhi pa si Daddy Nanda. Very happy gid ako sa akong birthday. Dulong pa, nagapatukar na ang husband ko sang birthday song. Dason, ma-join kami tanan, sige prepare ko nga breakfast. The family celebration continues up to dinner time. Grabe, kaunay isang amon mga bata, wala asang kabusugan. One of our pastors from our extension church came to get some bamboo to renovate their church together with our assistant pastor. And then they greeted me a happy birthday. They were my first well-wishers. Sa mga 9 a.m., nag-abot si girl nga may bitbit nga birthday cake, chocolate flavored. Pag evening, nagbalik sila sa duha ko kaapo kag 2 helpers. May bitbit naman sila nga pansit, ice cream, salad, kag pitsi-pitsi. Siyempre nag-post-post, mag-picture taking. This morning, nag-abot si Weng, ang akong subang from Iloilo, to greet me. Kag iduhol ang money na padala ni Boben from Texas. Well, humble ni Weng, sobra ko nga 100 friends and relatives ang nag-greet sa akon. Gin-post niya ang isa ko ka-picture sa iya cellphone kag mag-happy birthday. Well, ano pang hahanapin ko? Siyempre, happy na rin si student mom. Thank God for good health and simple but happy and contented living. All the children and the apos are contented naman sa ila life. Praise the Lord for all His goodness. Tita Regine, sang magdigad ng Saturday, September 16, 2023, nag-Womiso Fellowship kami sa Binalbagan, Santa Barbara. Kanami sa mga testimonies kag mabusog kagid spiritually.
Ang naghatag sang message amo si Pastor Romeo Legaspi. Ang theme amo ang God accomplished great things out of common circumstances. It's about Noemi from the book of Ruth. So diri ginatumod nga tanan kita pwede gamiton sang Ginoo para sa mga importante nga bagay. Nga paagi kay Noemi kay sa iya bata nga si Obed, duha ka lalaki, no? Nagahalin sanday Usi kag King David, nga halina naman sang aton Lord Jesus. Tita Regine, may isa ka womiso nga taga Kabatuan Baptist Church ang namangkot sa iban pa nga womiso kung kilala nanda, si student mom nga nagasulat sa KLP. Palagi siya kuno nagapamati sa KLP, kag masami niya mabatian ang sulat ni student mom. Gintudlo ako sang amon president nga si Mrs. Lesh Capules, kag magsiling. Ato si student mom ang may white hair. Siya gali si Rosie Siasar, womiso from Kabatuan Baptist Church, ang imo nga avid listener. Tanan ko no sa ila balay, kag palibot mga tagapamati isang imo programa. Sisaling ko sa iya, sulat ka mo sa KLP, agud mabatian mo man nga ginabasa ni Tita Regine ang imo nga sulat. Well, hasta dili na lang ang letter ko, tita. Pasensya ka na sa handwriting ko. Tama na, di ka pasmado ang akong kamot. So until next letter, regards to all KLP writers and listeners. God bless to all. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Student Mom, I feel so happy that you're doing good and still enjoying life. Of course, no reason parang mga feel lonely if you are very appreciative of the things around you, ang mga blessings, gifts, God's mercies nga ginahatagid sa imo wholeheartedly. No reason para nga magreklamo kita, magmukmok kita, but we simply have to appreciate these blessings and share these blessings sa iban. Thank you man nga kaangay sang iban, part na sang KLP or part na sang kabuhi mo ang KLP. Thank you so much. Kag you are spreading the invitation sa iban mga friends nga sila man mag-share diri sa kahapon lamang program. So thank you sa mga friends mo dira, nga nagapamati man gali kag nagasunod man diri sa KLP. Salamat. Looking forward ako sa inyo nga mga stories that one day ma-receive ko man kag mabasa diri sa sininga programa. So salamat gid, Student Mom. Good health always belated happy birthday. Kag sa inyo tanan mga kabombo, sharing your time with me sa sininga hapon. Thank you so much. Sa inyo nga mga istorya ay palabot na i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita tomorrow, mag-interview kita kay Aris 2, okay na kami. So, go kita sa pag-interview sa iya tomorrow. Maraming salamat and see you tomorrow. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.